D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. Masunod na ang inyo paborito nga tandem sa tagsagaga. Ray Espeha Umalay, kag Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Las 7, tugtog las 9 sa ngaga. Diri lang sa K5 News FM 88.7, ang kampyon nga istasyon. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok at sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. BTX 500 ang health mo protektado. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 7:07 sa agang oras. Ginadulong sa aton sa kalawan sang Mighty C. Mighty C agin pabasko nga alkaline nga vitamin C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Tag pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeha Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos.
Foro de los Pueblos. Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeha Umalay at Ted Ojero Francia. Foro de los Pueblos. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning, Western Visayas. Welcome na sa ato sinibarwa nga pagpangalagad sa Foro de los Pueblos program, The People's Forum. Today is Tuesday, adlaw kita sang Martes, mga ka-K5, pinakakatapusan nga piyetsa sa bulan sa Abril. Tuig 2024 ang aton sini nga pagpangalagad sa inyo. Subong aga April 30, 2024. Happy sweldo sa mga may sweldo sa katapusan. Sa aton sini nga mga ka-K5. Kamusta kamo tanan? Kamusta ang inyo sini nga aga? Kamusta ang inyo sini nga bugtaw? Ginaabi-abi tanang aton sini mga suki nga mga tagpalamati. Mga pinarangga naton nga mga ka-K5 nga nakatutok gid sa aton sini barwa nga pagpangalagad. Subong nga aga sa K5 News FM Iloilo 88.7. Good morning gid sa mga tanan-tanan naton nga mga kultura na. Ginaabi-abi tanang ka gina-welcome kamo sa aton sini barwa nga pagpangalagad. Ang mga nagpamati sa aton sini nga mga relay station sa K3FM Leganes 101.1, K3FM Kalinog 100.1 kag K3FM Yagaw 105.1 mga ka-K5. Sa mga nagpamati sa Pasig City mga kauturan, sarang kamo nga maka-tune in sa inyo sini nga mga FM radio dial sa 89.1 mga ka-K5 sa K5 News FM Pasig City. Mag-upod kag maglantaw sa aton sining diskusyon mga ka-K5 sa aton sining pagpangalagad sa inyo sa 89.1 K5 News FM Pasig City, ang kampyon nga istasyon. Ang kampyon nga istasyon, K5 News FM. Diri naman sa may syudad sa Iloilo mga ka-K5, sarang kita nga mabatian pinaagi sa 88.7 FM. 88.7 FM mga ka-K5 sa bilog nga isla sang Panay, amuman sa isla sang Guimaras kag sa bahin sang Negros Occidental. Nagpalayag ka naglabot ang aton sinibarwa nga pagpangalagad. Magtutok kag magpamati lang sa tanan-tanan nga mga kultura naton diri sa may syudad sang Iloilo sa 88.7 FM K5 News FM Iloilo 88.7 ang kampyon nga istasyon. Ang kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sa mga overseas Filipino workers naton OFW abroad nga gusto magupod sa aton sinibarwa nga pagpangalagad, ginaabi-abi tara ang aton sini nga mga kulturan nga mga overseas Filipino workers sa mga nagupod sa aton sini nga mga online citizen. Mga ka-K5, good morning ged. Nagpamati kamo pinagi sa aton sa official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7 FM kag ang K5 News FM Iloilo. So munang aton sa mga official Facebook pages nga saranggid kamo makalantaw live sa aton sa barwa nga pagpangalagad. Amuman sa aton sa TikTok kag YouTube channel, i-search lang ang K5 News FM mga kauturan. Ginaabi-abi taman ng aton sining mga taxi patrollers, mga tricycle driver, jeepney driver nga nagupod na sa aton sining barwa nga pagpangalagad. Amo man ang aton sining barwa nga mga suki nga mga tagparamati, mga K5 solid supporters o kon KISS KISS naton nga mga kulturan. Mga K5 Iloilo solid supporters nga nagupod gid sa aton sining barwa nga pagpangalagad. Amo man ang aton sining nga mga kulturan nga mga farmers, mangunguma, kag sa taran-taran nga mga nagapamati sila tagsa-tagsa ka mga panimalay. Welcome na sa pagpangalagad sang Foro de los Pueblos program. Sa mga wala pa makabangon, wala pa makabugtaw, bugtaw na kamo sa aton sini nga mga ka-K5. Kay aga sang kalibutan, tama na kapaang ang tiyempo, ang panahon sa aton sini nga mga kulturan. So dapat lang pagbugtaw magparigos mga ka-K5 kag magpangapis ang klinika DTX Coffee Mix
sa tanan-tanan namon sini nga mga suki nga mga tagpalamati diri sa K5 News FM Iloilo. Abi nyo, may ara kami nga libre nga kape para sa inyo mga kuturana. Isa ka box ni siya nga DTX Coffee Mix. Isa ka box nga DTX Coffee Mix sa tanan-tanan naton sini nga mga sulid nga mga tagpalamati nga wala nagaliso kag wala nagahalin sang ilang radyo kag permi nakatutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Base ikaw na ang amon madakpan kag magadaog sa isa ka box nga DTX Coffee Mix kay gani tutok na mga ka K5 diri lang sa kampyon nga istasyon ang K5 News FM Iloilo mga kauturan. Mga dalakuan subong nga mga balita nga aton sini nga pagadiskusyonan kag kwaon. Pero bago ang ina, hambal ko gani sa mga nagabarikotot pa da, bangon na kag bugtaw sa may mga klase, bangon na sa may mga opisina, bangon na. Bawal ang malate, hindi pwede moon nga rason ang katuyo. Hindi man pwede obrahon nga rason ang tuman kainit nga panahon, kulang ang imo nga tulog. Kay sa trabaho, dapat aga ka pa perme. Kag hindi ikaw late mga ka-K5. Para hindi ka ma sing alan kag babayng alan aga pa sige mo sini nga boss. Alas 7:15. Tiuna nga kita magbugtaw sugatao ng mayo nga adlaw kay ganiyari ng aton sini barwa nga pagpamukaw. Hoy! Pagbararangon ro kamo dyan, kag magpararigos, adlawon talaro dya, gapanima horontinyo. Bugtaw! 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 Bugtaw ron! Bangon na mga ka-K5. Alas 7:16 aga sa aton sini barwa nga pagpangalagad. Ginatamyo ta sa mayong aga si Ma'am Laura Sumagaysay nakaparigos nakapangilamos na gamit ang Klinika DTX Beauty Soap para magkaka sa mga punggod ka mga buling ninyo sa guya mga kabyaran. Maggamit sang Klinika DTX sa 500 Beauty Soap sa mga may baho ang sod, baho ilok, itom ilok. Nos-noses ang Klinika Deo Fresh para hamot ang imo sini nga kili-kili kag madula ang kili-kili power. Si Ma'am Bing Space J nakabugtaw ron, si Nonito Sumbong nakabugtaw na, si Ma'am Glory Blanco si Don Negalio nakabugtaw na, Ma'am Rosvic Branya Talaro nakabugtaw na, si Sir Kim Panes gising na gising, Sir Jimmy Aneo nakatutok na, si Ma'am Mike May Benedicto nakatutok na sa K5 News FM Iloilo. Si Ma'am Rems Vintage, gising na gising, pati ang kalag, bugtaw. Rosalie Sulaiva, Ma'am Raquel Gubatanga, Ma'am Twinkle de la Peña, Nanay Bitilini Bena, ka K5, Jasper Jan Linterna. Good morning! Ang oras, alas 7:17 mga ka K5. Sa ito sinibarwa nga pagpangalagad. Kadamo kita sa mga balita nga pagkatalakayon subong nga aga. Kay gani hindi na kita magpadugay pa. Sa pangalan sang serbisyo publiko kaming inyo kinaanda nalagad ninyo sa kahanginan. Ako naman ang inyo kaupod ka K5 Ray Espeha Umalay. Ted Aujero Francia sa mga nagigda pa magbangon na kag magpangape DTX Coffee Mix o kunya ni pre-bio coffee. Sa mga naga-breakfast na subong ipadalon doon ang DTX Coffee Mix. Kag sa mga may katuan magpaligoged manghabon DTX Beauty Soap kag magamit sang deodorant organic para alasang kili-kili power. Klinika Deo Fresh. Ang good news sa buong survey sa mga adlaw, may price rollback sa petroleum products. Sa mga magasolina, bala mahapit ka mo sa gasoline station. Good news ini. Ang gasolina manobo, 25 centavos kada litro. Ang diesel or crudo, 45 centavos per liter. Kagang kerosene, 90 centavos per liter. Ang init mataas gapon sa heat index nga sa Takos ng Pag-asa
Sa Iloilo City 44 to 43 degrees gyapon. Inom gid duro tubig. Kahapon sa Dagupan City sa Pangasinan na lista ang mainit nga heat index o ang mapaang ang kaginot nga mabatsagan sang lawas sang tawo sa 47 degrees Celsius. Ang afternoon classes, face-to-face classes sa Lambunaw, ginsuspend halin kahapon, halin sa preschool hasta sa college, April 29 kag 30, bangod sang mainit nga panahon sa executive order nga pirmado ni Mayor Raynor Roncesvalles Gonzales sang Lambunaw. Samtang sa Banwa sang Bingawan na survey sa matag Palamatita, matunog kita sa Bingawan, si Mayor Mark Plagata Palabrica nagpagwa sang Executive Order number 21 series of 2024 nga wala sang mga activities outside sang air condition nga kwarto ang ipatigayonon sa mga bulutuan kag mga lugar sa Banwa sang Bingawan. Halin alas 9 sa aga hasta alas 4 sa hapon, wala sang activities bangod sa mainit nga panahon. Panugutan lang ang mga religious activities basta nga well-ventilated, mahangin, kag air-condition ang mga kwarto. And ang face-to-face classes diri sa syudad sang Iloilo from preschool hasta sa senior high school, suspended gyapon santo sa mando ni Mayor Jerry Tranyas bangod mainit ang panahon. Di parang mabakod ang immune system ta sa Ray sa matag Palamatita. Hindi ka magtrangkaso, likaw sa balatian subong nga mainit ang panahon, tumari ka gid mighty C. Likawi ang tonsillitis, mighty C, kag DTX 500. Alas 7:20 mga kakaypay bang oras sa ato sa libar mga pagpangalagad. Madamo kita nga mga balita subong nga aga. Kay ganin din na nato ni pagpalugayon pa bakbakan tanan din aga pa rin sa aton sining mga kuturan kay do ka damo sa mga happenings diri sa may syudad sang Iloilo. Hindi lang yan sa may syudad sang Iloilo, pati man sa pila naton sining mga kayping nga mga kaprobinsanan. Kag sa pila naton sining Banwa ka mga follow-up reports kag balita i-share ang aton sining Banwa nga pagpangalagad sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM ang aton sining official Facebook pages. Good morning lang sa mga Cordero family, Poras family, Pareño family, Espeha family, sa may Banwa sang Pututan nga nakatutok sa aton sining Banwa nga pagpangalagad subong aga. Sa mga headlines naton sa Banwa, mga labing talupang doon naton nga mga pangulong dinalan, mga balita nga aton sa Banwa pagkatalakayon. Sa aton sa mga headlines, mga ka-K5, sa aton sa mga balita sa may Banwa naman sang Sagay, sa italikdan tong adlaw sa may Sagay Negros Occidental, may bata tong babaye nga wala mapunggan sa iya sining amay nga ginalabo-labo sa mga ka-K5. Subong dire sa may Sagay na naman, mga ka-K5, pulo presensya palihog lang tanay giya sa mga kabataan. Dira kay do tama kasensitibo ining balita mga kuturan nga igadulong naton sa inyo dugay-dugay mga ka-K5 no sa aton sining mga headlines. Sa aton sining mga balita, 7 ka tuig nga bata mga ka-K5 ginapasune ngaging tiro ya mismo ang iya sining amay. Ang headline sa partner no para mabasa sa aton mga tagpalamati bla. 7 ka tuig nga bata gintiro yang iya sining amay nga pulis mga ka-K5 tapos kamakitan kag masaksihan ang pagbinaysay sang iya sining nanay kag tatay. So nakita yang nag-away si tatay kag si nanay ang iya sining amay nga pulis mga ka-K5 wala ya balagin na kuha ang service firearms ang iya sining amay mga ka-K5. Kumunong ka delikado kung ang imo sinibala nga pusil ipa-display mo lang da sa mga kabataan sa sulod sang balay mo sa aton sining mga ka-K5 tuman ka delikado. Sino maguna-una nga 7 ka tuig nga bata no sa aton sining mga kabyanan kabalo magkapot sang armas. Waya bala banwagin tuon sa iya sining amay kagin tiro. Bangod nga nakita niya nga iya sining amay kag iya sining Eloy gaway. Istoryahan tani ko Banwa sa aton sining pagpangalagad kaya upod si ka-K5 Roel Pineda. Probably nga mga balita ni ang bata ni nga 7 ka tuig no gina-kustodiya ni sang DSWD pero sa pinaka-latest naton nga information mga kauturan mga ka-K5 no pabili na lang sang DSWD ang ining 7 ka tuig nga bata siya sining Iloy kay para kuno nga hindi gid maapektuhan mga ka-K5
Istoryahan tani karon counter report ni K5 Ruel Pineda. Ipaidalom sa psychiatric counseling ang duha ka mga kabataan sang sining napatay nga pulis. Lakip na diri ang 7 ka tuig nga bata nga amo ang nagtiro sa iya sining amay kag ang ila sini nga iloy mga ka-K5. Ang bangkay sang biktima ni Police Staff Sergeant Lerny Alatsa, ang pulis nga napatay matapos payag gin tiro sang iya sini 7 ka tuig nga bata ang nahamyang na sa karon sa ila sini nga balay sa may Rizal, Escalante City, Negros Occidental. Foro de los Pueblos. Sa dugang nga mga balita areho, pakita namon sa inyo karon ang pagilinaway basta gani lapit ng eleksyon kag hindi ikaw ya kapartido sang gobernador kag lain ikaw nga partido o kon lain nga politiko ang imo sinigi na amumahan sa aton sini nga mga ka-K5, no? Ilabi na kong mayor kag vice mayor nga way kamo gaintindihanay, ti laban-laban matapungulay gi kamo nga duha. Dito sa may Tobias Fournier Antique sa aton sini nga mga ka-K5, ang mayor sang Tobias Fournier niya si Mayor Ernesto Tahanlangit kag si Vice Mayor Jojo Fournier, mga ka-K5 nagtapungulay sa poll sa kamera mga ka-K5. Ipakita ta na karon sa inyo mga kuturan anong ginawa yan sang duha ka pobre nga politiko. Ang ayuda nga halin sa opisina ni Gobernador Cadiao nga iya sang DSWD nga dapat iatag sa mga pumuloyo sang Tobias Fournier. Karon ginpaagi sang gobernador sa vice mayor. Ang vice mayor managtag tani sang ayuda. Gingpunggan sang alkalde sang mayor kay suno kay mayor Ernesto Tahanlangit waay magagi sa opisina kag dapat ang tanan nga mga donasyon nga halin sa DSWD ang may kortesiya kag maagi sa iya sining opisina kay i-channel sa MSWDO sang banwa. Iway maglabay, way magagi. So that is why nga ginarangan ni Mayor Ernesto Tahanlangit, mamuining Vice Mayor Subong, former Mayor man natapos ning iya sining nga termino, 3 terms. Sa aton sining nga mga ka-K5, amo lang na ang pagpungko ni Ernesto Tahanlangit sang magpadalaga na bilang Vice Mayor ining anay Mayor. O karon, may sugilanon nga ining Vice Mayor nagaplano nga magbalik sa pwesto bilang Mayor. Under sa line-up ni Gobernador Rodora Cadiao. Kagining mayor nga nagapungko Subong, tididto naman siya nagapangamo sa liderato ni Congressman A.A. Ligarda nga utod ni Senator Loren Ligarda. Sa aton sini nga mga ka-K5, amo ni nga aton sini kwaon nga balita karon sa probinsya Itantique kay nakuhaan gid sila sa CCTV kung paano gintapungol mga ka-K5 ni Mayor Ernesto Tahanlangit si Vice Mayor Jojo Fournier. Muni ko naman sa mga taga-Antique to, mga ladies and gentlemen, your honorable Mayor and Vice Mayor. Oh, grabe tapungulon sa ni Mayor Ernesto, kita mo to? O, di. Sa video? O, di. Hindi taka magsagot. Ako mayor ipagir ta sa vice mayor. Ano rin imo yaman? Halin niya sa opisina ni Gobernador Cadiao. Hindi. Ako dapat ra. Agira dapat di sa MSWDO. Kaya mo na problema ka Vice mayor ka lang. Ginapili mo, kimo mo tagaan mo. Hindi ra. Ako mayor di. Ako dapat tuman di. Vice mayor ka lang, Jojo. Magamot na dyan storya dyan. Hindi. Palakton ko yung kamu ga-respeto. Wala kamu ga-respeto knakan. Kamu ni Gobernador Dudod. Wala kamu ga-respeto. Ako mayor dyan. Tatay ko, bugado. Wala ako dapat matuman dyan. Aga pa ka ga politika. Wala takin ga politika. Ikaw politika dyan. Grabe ka namin mati karandang magbaisay sila magkagragumbo ng karayam. Ari pamatian nyo na karon standby ka mo. Sa aton sining nga mga ka-K5 wala labot na kung ang mayor kag vice mayor ginawa ito sa may Tobias Fournier diriya sa may syudad sa Iloilo, ang ginaway di mayor sang syudad kag ang public information officer sang provincial government. Si Mayor Jerry Treñas nagpagawa sang statement kagabi
Nga daw kasuhan niya kaginatunan sa legal counsel niya kung pilak-pilog nga cyber libel ang i-file against kay Mr. Nerio Lujan nga PIO officer mga ka-K5 sang provincial capital. Ambal ni Mayor Jerry Triñas, naubos na gid ang pasensya ko. Permi lang ginabuli ang pamilya ko. Permi lang ko ginabuli sa iya nga mga public post. Mayor. Nalipay man ko sang sala sa iya. Mayor. Doon mo, Mayor. Ako isa ka taxpayer. Gabayad ko, buwes. May kinamatarong ako nga usisaon kag ipahibalo sa publiko paagi sa akong sinulatan ang mga ginahimo mo da. Mayor. Ay, Mayor. amo na ni mahambal ko kay ni Rio Lujan. Mayor. Bahala na ang husgado kag ang legal basis nga maglantaw sa iya sini nga ginobra. Ha? Ipagi ko na niya sa legal subong. Tamadan na kuya sang pabati-bati, istorya kag palapaw istorya. Pasensyahanay na lang ta sini. Mayor, ang akon man lang, Mayor, para nis kayuhan sang syudad. Kay balo ka ako, taga-syudad man. Hindi ina personal ako ni Nerio Lujan. Pati pamilya ko kwestiyonon niya. Hindi na niya hustong ano yung ginahingabot niya sa akon man. Mayor, ginpakakas mo ang silyo sang Central Market. Isa ina sa kamaragtas nga silyo sang syudad. Lamoy Leal in Noble Ciudad de Iloilo. Lamoy Leal is Noble Ciudad de Iloilo, Mayor. Hindi mo silingon nga Ginkakas mo na, istoryan ka. Mayor. Tanan-tanan na lang ang mga istorya di si Liloy ay angot mo sa proyekto ko di sa syudad. Hindi, Mayor, ikaw ang alkalde diri mo. You should know your history. Kaya ang tawo nga hindi kay balo, magbalikid sa iya ginhalinan, hindi makalabot sa iya nga padulungan, Mayor. That's how simple, Mayor. History will repeat itself kung hindi mo ini, Mayor, pagtadlongon. Lantawon ta lang. Pamangkuton ka na akon legal counsel sini. Ha? Mayor. Kita ay lang ta sini sa husgado kung nano gid. Mayor, there's nothing wrong. Mayor, why man sang offensive diri? Why man sang libelos de, Mayor? Sadya. Si Sir Nerio kag si Mayor Jerry. Oo. Pero bago ta tong report sa Sagay. Oo. Diretso kita rin naka-standby na sa aton sa Libarwang nga pagpangalagad ang aton sa counterpart sa probinsya It Antique. Garagubo nga karaya nga report halin sa aton sa kampiyon nga reporter nga si K5 Jemmy Gregorio. Anong pinaka-latest na K5 Jemmy? Abi istoryan mo kami K5 Jem. Ano to natabo bla kapon? Paano to nagsigot ay banas ni Vice Mayor kag ni Mayor? Dinto halin ka K5 Jimmy ang mga food packs to nga idalon tanay sa barwasang Tobias Fournier kag nga aging pungga ni Mayor. Kag anong mga latest subong statement ni Mayor Ernesto Tahanlangit nga bata ni Attorney Cesar Tahanlangit. Sa aton sini nga mga ka-K5 mo very close man ni no kahit paano ni Mayor ni Attorney Cesar kay kita ay ni kami sa oras ng tikis ang dito tanasay no. Iya sini nga utod former board member nga nagpadlagan vice governor kay versus kay Dinostar Verde. Balda. Balda. Ang mga tanlangit ni mga challenger ni sang una ni Mayor Jojo Fournier nga subong vice mayor. No natapos ang termino ni Mayor Jojo amo na nga nakapwesto ang mga tanlangit no sa aton sini nga mga ka-K5. Now may gimpagwa man nga letter si Vice Mayor Jojo Fournier nga naga-request kay Gobernador Rodora Cadiao nga ipaagi sa iya opisina ang ining mga food packs halin sa DSWD nga gindeliver dito sa banwasang Tobias Fournier. Mga ka-K5. Yaring report ni K5 Jemmy Gregorio sa K5 News FM San Jose Antique. K5 Jemmy sa imo kampiyon nga report standby. K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5 Ray and K5 Ted, mas mainit pa sa 43 degrees Celsius na heat index sa hapon sa may Grabe ba? Pila ang heat index nyo da? 43 degrees Celsius sa kahapon. Kahapon, 43 degrees Celsius. Isang nagita pungulay si Mayor Ernesto Tanlangit. 55. Kasi Vice Mayor Jojo Fournier naglabot sa pila ka degrees Celsius ang kainiton da K5 Jimmy? Daw mas nagtaas maging ka K5 Ray and K5 because nga amo kanila nagresulta sa pagbayuhan na pinakang ang pagbakon ng daan sa cost no nga halin sa mga gobyerno provincial. Sa ato na kahapon ka K5 and K5 na pang-interview sa kay Captain Charles and Charles Casalhan, officer in charge sa Tobias Fournier Municipal Police Station.
naging payag nga natabo ang drum incidente, no, ginabanta 11:30 or 11:30 first wag, no, sa tag-irigma sa kilid pang social hall kang Banwa sa Digina. Ipapanaog yung daan ng food box na iga-deliver kang DSWD o kung Provincial Social Welfare and Development Office. Nagangwa sa initial investigation sa mga kapunsan na P5 rate ng P5 process na hindi pangintindihan na yan because man sa food box suno kay Vice Mayor Fournier kahapon sang ato na natigayon na ma-interview. Nag-request na kang letter kay Governor Cadiao na magpangayo ng food pack katong April 25 nga igatugro kong daan sa mga pumuluyo kang dao o na sa Vias Fournier because na ginpakainalom gani sa state of calamity because man sa El Nino. So, sunod kahapon kay Vice Mayor Fournier, Jojo Fournier, kay Vibrant sa kay Pagped, according sa anang pahayag, si Mayor Ernesto Tahanlan III, nagpangayo kang food bank sa regional office kang DSWD. So, wala pa kaabot ang request ni Mayor Tahanlangit. That is why nakang naman ni Mayor Jojo Fournier na nag-request si Mayor sa DSWD Region 6. Nagpangayo man tana kang food bank kay Governor Cadiao, which was granted man immediately ni Governor Cadiao. No? So, abot kahapon kang ginag-grant ni Governor Cadiao ang isang food pack iga-deliver yan kung daan sa mga Vias Fournier. So, kang nagpauli rin po no, kasi 5 billion, kasi 5 billion ang siyang van or wing van na nagsilahan ni Vice Mayor Fournier. Ginalambatan, o kung na napatigayin ang checkpoint si Mayor sa mga barangay Balod. Kagla dito ani kincheck ang siyang food pack, no, kagagindara sa may Banwa sa kilid ng social hall. Nagduro nag-umpisa ang pag-intindihan at sa ginsumbag ni Mayor si Vice Mayor Kakay 5 and Kakay 5. Okay, Kakay 5 Jimmy, may pamangkot na ko. Ang ining DSWD food packs nga sakay sa sining truck van, sino nagdala? Si Vice Mayor Jojo Fournier from the Office of the Provincial Government? Hindi kasi Ray, bali nag-apat lang si bali nag-adto lang sa kilid ng social hall kasi natabo ang diyang mainit. Okay. Pero ining nagabot nga food pack salin niya sa opisina ni Governor Dora Cadiao upon the request ni Vice Mayor Jojo Fournier. Hindi niya ang request ni Mayor Ernesto Tanlangit. Amurang nanamin mo ko Kakay 5 Jimmy? Yes, Kakay 5 Ray, this is according kay Vice Mayor, no, nga si Mayor nag-request na sa region kang DSWD food pass para sa mga pumuluyong affected ng El Nino. So, kang naman ni Vice Mayor ko no, nag-request man na kay Governor Cadiao because nga may existing na pondo via ang provincial government kang food packs. Nauna nga nag-abot ang request ni Vice Mayor compare kay Mayor nga naghalin pa sa region okay. Kakay 5 Ray. Ang ining mga food packs inugatag sa mga pumuluyo. Ano may mga pumuluyo na da sa sinang area? Ano na da? Gym? Ano na da? Hall? Sa kilid ka social hall, sa kilid gid mismo. So may mga pumuluyo na nga nagaulat ka makuha tan isang food packs? Wala pa. I-diskarga pa lang, no? Yes, ay papanaog pa na nanda kay 5 Ray kay according kay Vice Mayor kahapon kang ato na interview, idiretso na nakundaan sa mga barangay bilang affected because nga amo ganira ana request na dya. So si Mayor naman na base sa anang statement kahapon na kay 5 Ray and kay 5 said baligin na papanaog na sa social hall para sa inventory kano kag dapat maagi anay kana ang ano ba ang pagpanagtag bilang Chief Executive tang nasampit nga Banwa, no, kag amo ganira sa statement na kahapon nga hindi kita na magpasugot nga si Vice Mayor Fournier ang magpanagtag bangod nga obra dya kang MSWDO o kuno officer in charge ang paglista kag pagtugro kang food packs sa mga biktima kang El Nino phenomenon. Okay, given for the sake of discussion, Sir Jimmy, butang terabi ang nagabot nga food packs, iya na yasang request ang Vice Alcalde sa gobernadora sang probinsya Itantique. Now, ang ginapanindugan din ni Mayor, bisan kay sinoman na daya nga halin or nga opisina halin ining mga food packs, ang ginapunto ni Mayor Ernesto Tanlangit nga malabay gidapat sa opisina ya kag magi siya kag i-turnover sa MSWDO, Municipal Social Welfare Development Office, nga mo naman niya ang responsable sa pagtugro kag paglista sa mga benepisaryo
sa nga matagaang sang sining ayuda ka K5 Jimmy man na? Yes, amo ra ang point na ka K5 Ray, no? Kag ako makitaan ta sa video, ginatimuan daan ni Vice Mayor Jojo Cornier nga ibalik bala ang jang food box sa may provincial government na lang, no, because kang jang pagpainaisay nanda. So si Mayor man hindi ta na magpasugot nga ibalik sa provincial government. That's why nga nag-agaway sa dakang yabi bala ka K5 Ray, no? Kag makitaan ta sa video, si Vice Mayor Cornier ang nagbuel kang yabi kag drive ang jang wing van, no? So si Mayor naman nagtaka sa kilid kag ginapunggan si Vice Mayor nga amo ganira ipapanogon anay ang jang food box sa may social hall kag hindi rin papabalikan sa may provincial government para nga idiretso sa may taho ka K5 Ray at sa pagpanaog ng dano didya sa likod makita sa video, no, ang didya sa likod ng kang wing van gintraduhan pala ni Vice Mayor ang jang wing van, so naigo siguro si ipabati ta K5 ano, K5 Jimmy, hold your fire. Ipabati na to na K5 Lawrence, ang umpisa amo na nanay nga video nga napakita mo subong with audio. Ha, duwa ni ka video mo amo na nayo ining pagsakaay nila bla sa may ano, sa pagagawa nila sa Manabila sa truck ban. Ara na. Okay, ipabati ta sa aton sini mga pilang mga tagpalamati para tes babatian ninyo kung paano sila magbaysay. K5 Lawrence, butangan mo lang na audio. Okay? K5 Jimmy, pero ang food pack sa na ano gid nabilin gid sa why gid nakuha gid ni Mayor? Kahapon kang paganto natin sa Tobias Cornier ka K5 Ray, dito ang jang podpax, no, sa wing ban man sige ako, no, balin actually nakapamanaog tanda no, bali 23 ka podpax kapon ang ginpanaog nanda, no. So after mag-settle kang jang Vice Mayor kag Mayor sa police station, ginbalik karga nanda sa wing ban kag according ka Vice Mayor ibalik daan sa may provincial government. So si Mayor naman sana hindi magpasugot. Sige. K5 Jem, hold your fire. Pamatian nato ng aktual nga video, first video, ang gulo sang video kung sa diin nagbaysay ang alkalde kag ang Vice Mayor kag nagagaway sa Manabila sa sining truck ban. Amo nang first video ka K5 Lawrence palihog ko. Ang jatan na ayuda man dyan niya. Tapos gubernur ini distribute ko dyan sa ano. Gusto niyo tanang mamurikikat. Ay, tumik, may tanang ginasudan. Sa tumik ko man dyan, basiyan. Tumik, basiyan, siya, yata eh. Mga talo, mga barangay. Kuntirayan na punta sa barangay. Yung pagkakas ay hindi mo. Hindi mo na pwede nga pag-abot. Ang nabot ko na abot ka direktara sa barangay. Pagkataw ka na ikaw timoy. Naman ako, may mga ayos sara, si mga dito pa yung Hindi mo tao mo nila. Ika na may barangay, pinatawaan ka. Tingin mo, tao lang itukuhan mo. I-unload nyo na. Awan ko ba, pinapay. Hindi ka na magapunta. Isa ka video. Amo lang na asta? Dira to asta? Ge? Ang isa ka video ya, kay 5 Lawrence. Duwa na ka video mo, may mo gin-download Tatlo na ka video pati yung statement ni Mayor. Makita ito lang nga nagtapong like sila. Kaki 5 Jimmy, go ahead. Yes, Kaki 5 Ray, no. Amo rin dyan ang video sa tulad nga gina-play, no, ang pagsumbag ni Mayor kay Vice nag-agaway bala kang yabi sa may wing ban because nga gusto ganit nga ibalik ni Vice Mayor ang jang tudpak sa provincial government. So hindi naman mapasugot si Mayor at ang pagnaog na sa sasakyan sa likod, gusto ni Vice Mayor nga isaraduhan ang jang wing ban. Gusto ni Vice Mayor nga isaraduhan ang wing ban, so ginpanggan ni Mayor at nga nag-igo sa alima si Mayor pag pagtapungol ni Mayor kay Vice Mayor Cornier, Kaki 5 Ray and Kaki 5 Ted. May letter subong Kaki 5 Jenny nga gi-request si Vice Mayor Jojo Cornier? Kamaganda kay Ray. May sulat subong nga ging padala si Vice Mayor Jojo Cornier kay Gobernador Cadiao. Do may statement to ko ng ang letter nga to amo tong request siya. Amo to ang letter nga nagpangayo sa request ang food box Kaki 5 Ray, no, dated April 25, no.
amo ganito ang nagapangayo pa na kung dugang food pack kay according kapon kay Vice Mayor the more than 5,000 kuno ka February among family pala nga nalista nga affected ang El Nino. So ang diyang food pack na din-request na ni Mayor sa region is daw mga 1,700 kuno. So ang din-request naman tanan ni Vice Mayor kay Governor Cariao is more than 1,000. So, ang point ni Vice Mayor kahapon is, biskan hindi man sana mag-insakto ka kay 5 Ray, at least bala ko no, madugangan man ang gina-request na ad ni Mayor. Sang sano kay 5 James seated ini? Sang sano nag-request si Mayor Ernesto Tanlangit sa DSWD Regional Office diri pa sa Iloilo? Sang sano pa? Sang? That is according kay Vice Mayor kay 5 said, no? Siguro after kang din pagdalim sa state of calamity ang diyang ang Manwa kang Tobias Fournier kang I think about 3 weeks ago siguro kay 5 kung di kita masala. So kung mo natrasar kay ang politika dira sa Antique abi kuno maimon. Kay bilo kita nga si Mayor Ernesto Tanlangit diri niya sa piyak nga grupo ga suporta mo kay Congressman Antonio A.A. Ligarda, no? Amo na nga daw not in good terms sila ni Governor sa amo to nga si Vice Mayor Jojo nga Fournier nga good ni sila ni isang gobernador. Amo to nga na hatagan dayon sa isang ayuda pagi sa iya. Amura ang point kahapon ni Vice Mayor Tobias Fournier o ni Vice Mayor Jojo Fournier kasi 5 said. Di ka piragi ka business may go sa Vice Tapongol? Kang ginpamangkot sa kahapon kung ano karawa ko na naigo ang sinyahan na kag sa ulo na dinigo ulo kag sa ulo kag sa sinyahan kag sa kuan sa panga sagang sa sagang si mas bataon si Mayor Ernesto Tanlangit sang sa kay Vice Mayor mas bataan kag mas bakad lawat si ang guda no mga pila edad ni Mayor nga jaman wala lang gid kita way pagurok labot sa 30 no sobra naman dood okay so paano di may mga bodyguard ni sila way gidabi kuanda may police man to abi way gidabi patungang police to nga napatupan gid sang alkalde ang Vice Mayor. May mga pulis kahapon nga nagabantay man kasi 5 Ted kang siguro na may haman at siguro nga alam daw wala man siguro kina-anticipate ang aton mga kapulisan no pag makita ta kanisi video. Si Hepe ara man kahapon na kay 5 Jimmy, ang Hepe no at to mismo no nagi-augment pa dito serya no. Kung makita ta sa video kay 5 Ray si Chief Kasalan di officer in charge Kasalan di mismo ang diyan sa tanga naka-uniform na may Areo i-play blaliwat play with audio kay 5 Lawrence. Ara, ang video nga pasa ko na si mo. Why kabalo si Vice Mayor? Why kabalo si Vice Mayor?
Oh. Ano pagbalo siya kay pag-isumbag ni Mayor Ernesto Tanlangit yung Vice Mayor tungga na yun. Tanda yun si Vice Mayor Mayo lang gani kay mga bodyguard sa palibot. Why man bala nag-intra nga nag-apin abi either kay Mayor or sa Vice Mayor. Bulay sa to kung may nag-apin mo. May lupok lang to isa kay 5 Ray. May mga armas to. Kuan gito. May tumbagid sila. Tumbagid posible ang duwa ni po tumbagid. Oo. Ari kay ang sa ulonan nga distansya ni kuan ni bodyguard sa Mayor. Ari i-poll bala ang video, wala sang audio. I-poll ang video, i-start mo sa una para ma-intindihan bala sa mga tagpalamati naton kay mo do medyo kay nay sang audio nimo. Okay, i-poll mo liwata na wala ta nga kon nga sinyas, i-post anay. Ibalik sa una, Ibalik, i-post na. Okay, nadula yaton nga monitor nag-block niya. Ay lang gid. Nagi-block di way kami monitor di ho. Ako si Vice Mayor, ikaw si Mayor Ako si Mayor? Tino ako gid ang tapungulon mo sini. Okay. Okay, wala sa audio, i-play mo, i-lights. Camera. Action. Aro man ang imo Vice Mayor ka? Hindi na yan. Huwag ka ginapamaganakan. Ako Mayor dyan. Nag-request ko to sa DSWD sa region Mga tinawo mo lang para sa Quadray. Ang El Niño ra. Mga tinawo mo lang ang tagaan mo. Para na Vice Mayor ka lang. Hindi pagpilihan mga tagaan mo bla. Hindi para yun sa mga tao ra. Hindi Respeto bla. Malagdag karang MSWD ta. Request ko ni kay Gobernador Dura ka daw. Ang lista ka mga apektado. Siradan ko. Sa MSWD. Siradan ko. Hindi. Ibalik ko. Ano ka? Hindi. Ano ka? Ibo! Deman! Deman! Hindi yung kapapunggi! Miyan to yung nakatiraw ka kamumuo ko! Hindi yung kapapunggi! Aray mo! Hindi yung kapapunggi! Doon si Sinukay kanya si Mayor ka! Huwag ako ka-respeto lakin! Ako Mayor ra! Alin, ako nag-request na! Ako! Ako nag-request ka ra! Ako Mayor di! Ako! Ako Mayor di! Amo na. Right hook igo ni Vice Mayor Jojo Fournier mo. We have 100 live viewers right now. Sa aton sini nga mga KK5. Isa pa. Liwat. Take to. Tangay di sa ngamon tsura das dalom daw. Kanugon sa ngamon sini acting ko di makita sa mga pumuli. Si Ma'am Christy Rivera to ko tuyotoy kadlaw kag si Sir Erico. Sa Kasaiterio. Liwat. Sige, di lang gid. Postaray na. Iplastaray mayo na. Ibalik kami danay. Endura. Dura di amon monitor. Ang Farsi restaurant to ko tuyotoy kadlaw tong Farsi Warriors tunog. Si Ma'am Nonito Sombo, Ma'am Nonito, si Sir Nonito, si Ma'am Maria Italiana Michelina, si Ma'am Maria Mahilo, mga tawo gid man nga daw wala lang amon ni. No, basta gaway kani gid di anay ang mayor kag vice mayor. Raway. Ang affected dere ang mga tawo. Amo ni mo duha ka bagay na. Hindi kung kulang-kulang lang persa ni mayor sa council, hindi yan mag-approve ang konsyal sa mo. Sa nga pundo nga i-declare sa state of calamity, sa ipedalam sa state of calamity ang banwa nila. Hindi makagamit si mayor. Hindi magamit ni mayor sa politika, hindi mag-declare. Sa aton sini nga mga KK5. Ito ko na nga daan 1 year before election time. April na kay 5 mo. Next April 2025 campaign period na ni. So mainit na and kaya balo naman kita nga ma-return bout si Vice Mayor Jojo Fournier. I-challenge niya ng incumbent Mayor Subong. 3-term Mayor. Ang unang anay kontra ni Vice Mayor Jojo Fournier sa pagka-mayor sang una, tatay ni Ernesto Tanlangit nga Mayor Subong, si Cesar, Attorney Cesar. Perde sa kay Jojo Fournier nga Subong, Vice Mayor ka tinatapos sa termino mo. Okay, game na? Okay. Lights, camera, action! Ano man ang imo, Mayor man? Vice Mayor. Liwat na TikTok. Ikaw si Mayor mo? Ha? Ikaw si Mayor. Ako si Mayor. Daw bagay mangin Mayor? Kung hindi ko was take poder. Okay. Ikaw si Mayor, ako si Vice. Hindi ka kakalo si Vice mo? Di kakalo si Vice mo? Ako ay ko gakalo. Ay ka kakalo. Gabonet lang ko. Sige. Conversation. Lights. Okay. Balik sa una. Video. Dali lang, liwat. Balik sa una video. Liwat sa video. Lights. Camera. Action! Vice!
akong matao ipagi sa MSWDO. Gi-request ko Hindi ni pa kay direktado sa Gobernador barangay. Rodata. Wala Vice siya, Mayor. imo. Mamatiim ko. Ako mayor di. Ako mayor di. Nagsulat ako sa DSWD ka food packs Kay para Gobernador sa Rodata mga yaw ni ho. Way kulabot yan kay gobernador. Ano ni mo? Hindi Ay, ginatugruan mo. Ang lista may Vice Mayor matibla. Ako mayor di. Mga supporter mo Matibla. na natugruan mo. Oh. Sinagdahan ko Ini. ni. Ano man? Sinagdahan ko ni. Ha? Isalan mo. Ay, ay ba? Hindi ko pagpugi. Aray Hindi mo. ko pagpugi. Listen, okay gani. Di man. Hindi pa kuhaon din mga DSWD po sa. Hindi. Hindi yun pagpagwa di. MSWD na. Ha? Why ka matarong di? Ay, Hinapolitikanyo ako ko. na request para sa mga Hinapolitikanyo ko pumulo. ni Kadyaw. Ako na Aga request. pa ka politika. Ako na Ang request. lista ni ako niya. Ako na request. Akon. Akon. Akon gani. Ako mayor di. Vice Ako Mayor ka na. lang. Ang imo request way pa mapurbahan. Akon. Ginapili. Basta mo ako na mayor yan. di. Ginapili. mo Ang mga yan. bulig, ragi na pa, agira sa MSWDO. Hindi ka to magmatumato, direkta mo sa barangay. Maginamo na to. Ginapili mo lang imo Wala tuguhan. ko ragi na pili. Imo lang. Sararama ra. Sararama, ikaw timo ka pili. Ibutang mo lang to sa mga kasimanwa mo. Si Christina Carnae, ako yan na malaga. Totoy sa Kadlaw, we have 90 live viewers. Oh. Sa Diaba. Ari mo! Kinsumbang di malipagaw! Naigo sa pangapanga si Vice Mayor, mga kakaypay. Nagpalang dulom ang mata ni Vice Mayor Jojo Fournier. Ang atong ini kay 5 Ray, kung may nagpalupok lang sa ida sa bodyguard ni Mayor or ni Vice Mayor, Tumbalay. siguro may tumbagid. May tumbagid. Te, why pa niha? Sa Oktobre pa yung filing sang Certificate of Candidacy. Mainit na yung politika sa Antique. Di tayo atan sa mga ako ni mo opisyal nga ni abi paminsar ka mo nga for the goods ang tao ninyo dira sa inyong constituents kung sino man na yang magbulig itao na sa tao kay kinang lano na ya subong di ba away kita igapin diya kay Fournier way matagapin kay Talangit ato ni balanse lang nga ang bulig dapat nga mabaton sang tao direkta. Correct. Kag ipaigan nyo ng politika nyo, awayan nyo lang yung election time. Lantawan nyo ang ginobra nyo. Away ka mo politikada. Sinong kakapektuhan? Imbes ka na distribute na kadatag na sa mga pumuluyo na delay pa. Kak-A5 Jamie, ara ka pa da. Diyan ka pa. Ay, ara pa sa da. Dem! Yes, 35 ring. Ang malo mo na mga kasimanwa mo ra. Ngayon isan mapoyaya. Nagkataman ron. Amalon mo si Fournier, amalon naman si Talangit, nga maguyaw-yaman sanda. Sabat! Kasi 5 ring and kasi 5 10 na lingawan kita magbati sa inyo. Wala na sa mga tinaga. Si Vice Mayor ba? Double ball, Ged? Ang pangarayado, amamuan kan tikon, di bagon. wala pa sa reconciliation. Nagpagwas ang statement kagabi si Mayor Ernesto Tandangit sa iyo siling official Facebook page. Pero si Vice Mayor wala pa makapagwa, no? Actually, nakapagwa naman si Vice Mayor sa kay 5 Ray, no? Kag naging hambal na nagapangayo matana kang pagpasaylo sa mga natabo kahapon, no? Kag ginkasubo naman kag ginapahuya ang nasanggit nga insidente kahapon nga adlaw kag nagapangayo matana kang kay 5 Ray, no? Kag kay 5 Ted nga hindi rin man maliwan ang nasanggit nga incident incidente tangtang si Mayor Tahan Langit naman, no? Hambal na kahapon kaaraydan kang anang mga kasimanwa kano ang dapat mangibabaw kag hindi ang temprano nga pamulitika kag depensahan naman ang karaydan kang tanan igapilan ang mga biktima kang El Nino. Okay. Sige. So far ang food packs wala pa ma-distribute. Ato pa to po sa sulod sa Trackban. Ka K5 Jimmy samtang ginahusay ni sa duha ka bahin kung sinugi ba ng maragtag kag kun diin ni turnover ang ning mga DSWD food packs sa K5 Jimmy. Yes, amo para ang tinguan natin kay 5 Ray kag kay 5 Ted nga i-follow up, no, kung sa diinan sa tilad ang jang food packs, no, kag ano pala ang desisyon ni Gov or desisyon ni Mayor ni Vice Mayor kung ibalik or ibilin dito sa Mayabanwa kang Tobias Fournier. Para gini sa 50 ka barangay nga affected? Or mga pinili lang ang mga barangay?
according kahapon kay Vice Mayor kasi 510 daw more than 5,000 kuno ka mga pamilya ang Households. kantahan ng mga tawaan kang kang siyang food pack. 5,000 ti ang population sa Tobias Fournier, 33,816 mo. So, gurop sa pila-pila ni kabarangay man kiti lapad man ang lugar nga inadra. Pila ka bilog ang food pack sa nakuha nato ng number nga ara sa sulod sa truck ban ka K5 Jimmy? Wala kita si correct figure gid ka kay 5 ray pero daw according kahapon kay Vice Mayor daw more than 1,000 plus ja kuno ka kay 5 ray. Mamo ang isa ka karton isa ginaya ka pamilya mo no? Isa ka beneficiary. Ano na mga kuan malana, mga dilata? Do kompleto na do bugas dilata no sa isa ka karton ka kay 5 gem. Daw usual bala nga ginatugro kang DSWD ka kay 5 ray and ka kay 5 dead nga bugas dilata kag mga noodles. Sige. Salamat kit kay 5 gem. May pabatiin na mo ang official statement ni Mayor Ernesto Tanlangit siya ni Facebook page sa kagabi kay gagrgumo tanang kraya samtang wakal tanaka natabo kapon mo. Kay 5 gem salamat ged. Amo lang dyan ay ang mahatag natin nga balita, no? Pero labaya, kung si Gobernador Dura ka, jaway pa sang reaksyon? Amo parang itingwaon natin nga malabuot sa K5 Reyno, kagabulan taman karoon ang bahin kang Provincial Social and Welfare Development Office sa K5 Reyno. How about sa kuan sa sitwasyon sa munisipyo? Kay for sure may tension isa mo both parties, may mga supporters ni and paano ni mapasiguro sang pulis nga mangin apolitical sila or mangin neutral sila kay 5 Jim. Kay di kon ikaw ya Chief of Police in fairness man abi sa office in charge sang Tobias Fournier inatuman niya man lang pero basic ko may pressure bala sa either sa mayor or sa vice mayor. Paano ba siguro na nga way sang after effect ni basi mag lilimpotanay pa mga kuan mga supporter? Kahapon kang ato na interview si Police Captain Charles Richard Casala ng officer in charge kang Tobias Fournier Municipal Station kang K5 and kang K5 TED. Ginta siguro naman nung mangin na malinong ang Tobias Fournier despite kang natabo kahapon no kag tanggin husay kahapon ng mayor kag vice mayor nagpasiguro man sa mga kapulisan natin sa K5 nga hindi rin maliwas siya matabo ang natabo kahapon kang tag-irigma. Sige. Salamat kid kay 5 Jamie Gregorio. Balita halin rogya sa may probinsya kang Antique. Ako naman si K5 Jimmy Gregorio para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kang kalingawan sa bilog nga Western Visayas ang kampiyon nga estasyon na K5 News FM. News FM Kampiyon Report. Arebla kay pabati na to ng statement porsyon sang statement ni Mayor Ernesto Tanlangit mga kakipay batapos ang natabo nga pagtinapungulay nila ni Vice Mayor Jojo Fournier sa Tobias Fournier Antique nga kilala sang una sa pangalan nga Dao. Sa aton sini nga mga kakipay. Mayad nga hapon sa akin nga mga pinalangga nga kasimanwa. Kahuluya diyang akin nga ipadabot kaninyo tanan. Sobra ng itana diyang pinamulitika kag sistema nga bulok sa atin nga banwa. Kaina alas 10 na nawag si Ma'am Beth Vanidad ka natin ng atin nga MSWDO nga nag-abot ng kuno ang food packs nga request natin base sa atin nga DROMIC report no IT declare by kita nga under the state of calamity ang atin nga banwa no so kung ano ang diyan sa DROMIC report natin rugto natin i-distribute pero sundon natin ang sakto nga procedure ano ang sakto nga procedure diyan kara from DSWD, i-receive kang atin nga banwa, ang atin nga munisipyo, ang atin nga DSWD office, i-inventory ang mga food packs, kag i-schedule riyan ang distribution kada barangay. No? Ang atin nga Vice Mayor nga dya, ura ako kamaan kung ano tana ang nagkakratabo sa utok na kadyatelad, nga nagkuon tana, nga kana kuno dapat ra idiretso hay kuno halin kay Gobrian.
So never, kung halin man tana kay Gobrian, o kung ano dyan, ang gobernador natin, gobernador kabilog nga Antique. No? Kadang kuuna kuno sa atin nga DSWD, mangkuton yung atin nga DSWD, kadya in charge si Ma'am Beth, hagi ng balan na dyan, nga kuno malista ta na kaana. Nagkuon gani ako nga hindi pwede. Naglista ba yung mga kapitan natin para mamanaan natin kung sino ang mga families affected regya sa atin nga banwa. Do bata tiki na dyan maghalaka kuon nga ana kunura ana ay ana ni Gob kunura ay diin nga layi nakabutang ra nga kung ana ni Gob kanimo madritso. Naiwan ta na tinuatan ba ismiyor man maninoy niwan kaw. Do narangga ta na ulo mo ron sa mga ura ka pag intindi or pagsunod kang sakto nga proseso. Buhay ka man mayor bay. Karon nang natabo ka dyan kasi manwa, gininstruksyonan ko ang atin nga chief of police nga i-inform ako kung may mag-abot nga delivery rigya sa atin nga banwa. As municipal mayor, that is under my jurisdiction, that is under my responsibility. Karon kang ginambalan din ako nga dyan din ang atin nga food packs, abat ko, hay i-guide ko sanda, kung diin i-stock, which is rugto sa social hall, hay amura ang ginistoryahan naman kang DSWD. Hay kung rugto riyan ibutang sa DA, buta kabalabaw, kag nagat ano kuno rugto ga gamurug to kag higa ora malimpyuhan, ti adugwa na bay. Pag abot naman dyan sa social hall, dyan din tana si Vice Mayor nagahilat. Kag maghalata na kapag amo, nga kuno, ibalik kuno riyan. Ay hindi malang mag-agi ka na. Kita mo kung ano ka, ay maan daw tampuhaw ka klase taho. Ibalik mo ang food packs, nga under the state of calamity kita, kinahanglan kang ayuda kang atin mga kasimanwa, just because hindi mag-agi kanimo, sinuti mo haw. Mayor kang kamanwa nga dya. Ay naano ka man, wala ka maumpawan nga kung nabagkat din ikaw ang mayor kamanwa nga dya. Ang akin lang ginaayo, no? Respetuhan nyo ang sakto nga proseso. Under the law, any aid from our town, for our town, basta gani aid nga ginatawag ra, maagi gidrian sa proseso, which is sa atin nga mayor's office, municipal hall natin. Ano timo? Ang gusto mo tana matabo kay na, gusto mo bulan, kag ipanagtag diretso, may inventory pa kita, may scheduling pa kita. Ano kaw? Naanad kaw sa smuggling? Ha? Daw smuggle goods ta nagwa nakarakaroon nga bulan mo, rat record kag idiretso mo sa mga barangay. Amura akin ginapanindigan, ako ta na ang mayor ka banwa nga dya, respetuhan nyo man. Andit nga kinanglan nyo ta na magbinastos ka, amogra kaghala ka dyan kaliwat-liwat nga, kay Gobra, kay Gob, halin kay Gob. Ano karon kung halin kay Gobra? Gintagwan man ko kang aton DSWD, nga para riyan sa munisipyo natin. Para ra sa banwa natin, kag any aid nga halin dyan kara, kag para sa aton banwa, maagi kita anay kanakin. Buhay ka man nga mayor. Kita mo ang kabastusan nga kahiriya ta na taten nga ginalantaw taten kang bilog na taho sa banwa. Do bata tiki timulinti nga maghalati mo kaagaw-agaw diyan kang food packs ra. Naanad ka mo abi mo nga kang inyo chimpulinti pati mga food packs nga ra ginagamit nyo pang ngampanya nyo kag pamulitika nyo. Hindi ka ano do ginaka gakatel gid ulo mo mawra timo diyan kra hindi ka papel nakita mo kung nga papel diyan kra. Ha, nakita mo kung nga picture niya sa DSWD, inyo tanara sistema. Allergy, taken sa mga amura nga sistema nyo. Amura nga ang DSWD, tanang in charge niya kara. Bisan istoryahin yung ating nga DSWD, sanda ang nanawag sa kapitan, sanda ang nang lista. Mahalati mo ka ano dyan, ura kita na taman. Ay, amo tanara utok mo. Kaya tanay mo obrara, ginalantaw, tatang katahaw na tawabla, ay lampusan mo kong gawang Halati mo kawaras dyan na bata, tiki ikaw. Kadiin, lati mo kung may pagigugma ka sa atin mga kasimanwa. Diyan din ang food packs.
No? I-distribute gilang natin after inventory. I-schedule gilang. Andot nga pabalikan mo. Agawan mo pa ang truck sa driver. May nag-unload ng mga empleyado sa likod. Revolusyonan mo tana taken nga papanawan mo ang truck. Ano abi mo masugot ko ka mo kra? Do bata gamay ka. Ay vice mayor na iwan ka kita na utok mo. Bakit amura magdumara kang banwa buhay ka nga mayor bay? Akun tanara anak ko akun tanara do bata tiki kang diputa ka. Anda ta na makunti mo nga imo rian. Pusyudon gali kung hindi mag-agik nimo hindi tirawatan mga kismanwa. Ha? Naanad ka mo abi mong lista-lista lang ka mo kinyo mong. Amura do magwa ka spanit mo talaga hindi ka kapapil sa mga amura. Amo lang kidra ang pamaagi mo sa pamulitika mo. Kaduro ka pamaagi dyan kung tuod nga sinsiro ka magserbisyos banwata. Baliskadan mo pa ko. May mga ginapangambal ka palinti nga ginapili ko. Mangkutara ang kada barangay kung kapili ko taho. Ikaw timo kasugo sa mga kapitan mo nga hindi magparapit ka nakan. Sagad ka magbaliskad, hindi mo taken pagtistingan. Tandaan mo dyan, Nino, hindi mo taken pagtistingan. Late ko tana obligasyon ko rin bilang mayor kang atin banwa. Ang food packs nga ra, kung ano ang ginlista kang atin nga DSWD, kang kung ano ang ginpasa para sa atin nga Dromic report, amurian. Bakit kuon nga malista timo ki imo, hay kuno ana ni Gob. Rati mo kaintindi ka responsibilidad mo, ha? Vice Mayor timo bay? Ang ranga responsibilidad goes under the Chief Executive. Ako ang mayor kabanwa nga dyan, ano timo? Dora ka kaintindi ka pangsyon mo as Vice Mayor. Preside lang timo to ha. Kagistorya ha mga SB mo, maghimo ka mga layi, ordinansa. Kabuhay ka nimo nga mayor, rati mo kaintindi kang imo nga responsibilidad. Makuon timo ka, kaya na ni Gob, ako dapat mang ano. May proseso kita nga ginasunod. Maninoy, linti. Dumango kang diputa ka, halaga diputa ka. Waka linti ano ni Gob ra akin ra amurang gidrak nabaw, ha? Amurang gid kamo kara kanabaw. Pilian nyo taho. Base karaan ka pa ni Maninay Gob kung namanaan ng ginubra mo nga dyan. Ang gobernur kabilog ng probinsya. Bagat koon nga gobernur lang ka vice mayor kag mga taho na. Kele kang diputa mag kainit yun ang ulo ko kasi manwa kahiruya linti. Obligasyon ko tanara. Kung ano ang mga aid sa banwa. Gintagwan taken kang provincial DSWD. Nga mayor jaya, may regya kami that is under your jurisdiction. I-deliver naman sa imo banwa. Karon mahimo timo ka mga ninja moves mo dyan. Mga padiyot mo. Gamitan mo pa, may driver ka nga subuon. Ano imuon mo dyan kra? Smuggle mo? Bakit imo ra? May nakabutang nga Vice Mayor Jojo ngaran kang DSWD nga ra? Ha? Kaintindi ka man ka DSWD nga ginatawag tay? Nuray bisan uu tanan hindi timog tigda mo. Tampuhaw ko. Sabutayihan mo tanang banwa. Dati mo mga kasimanwa, paano kami hindi mag-commotion kaina? No, under the state of calamity kita, dyan din ang food packs. Ibalik ko no sa province, ay kung hindi malang kuno magsunod ang gusto na nga tana ang managtag. Ay sus Ginoo. Lano ikaw? Ikaw DSWD? Ano daw sa gago ka katong magkarga-karga kang mga food pack? Tugro ni Naila, tugro ni Gobja. Tawabla urati mo sa lugar gid sa ginhimo mo kinapailan takaw kaso. Usurpation of authority. Administrative.
Ano ti mo ikaw mayor Banwa nga nga sabutayihan mo tana ang aid kang Banwa just because hindi masunod ang gusto mo nga kanimo maagi? May proseso nga ginagyan. May DSWD kita nga nagalista, may DROMIC report kita, that is all recorded. Ang gusto mo tana i-deliver kanimo kag matubro, di mo kay imo malista, di mo kay imo. Dubagkat ka ulinti public servant. Naanad ka abi mo nga amuray mo sistema. Naanad ka abi mo nga gina. Do kuluk-kuluk ko. Do tiki ka kurong wag ka pangihi nga. Bata piaon kay mo. Kuluk-kuluk kurong na. Mabalan maninay dya kraan na ikaw. Maninay ano? Maninay mani. Maninay mani. Mamo maninoy yan si Vice Mayor, maninoy ko rin kasal ni. Kasalod. Marahay, alang manan mo. Matsagan mo. Inyo pa timpura nga. I-smuggle marabay. Kuluk-kuluk kau. Inyo nga diskarte yan sa una nga imoon yung balaktan yung politikang panagtag sang DSWD ya. Alarjit ako ka dyan. What ako kaya ka pa picture? Kita ka pa picture tako daw? Pagkalat na gobernador kang vice mayor kang matinawara si Ninay Gob para nasa bilugago antiki. Ang bulig nga ra hambal ka DSWD ilistara kag i-account anti si panagtagra nanad ka mukhang timponyo nga direktan lang sa tawon na plastic ra. Kuluk-kuluk ka karon na. Ang tawab lagi yung bramo kay Garuya taton din sa mga pumuluyo ta din sa Tobias Purnero. Mo may palangbag kung may pagpalangga kay mo sa aton mga tawo. Wala mo taniging punggan. Kaya balik ang podpak si kadano maning imo nga ulo man. Neto respitok na kakarong ya tokos likod kasakyan ribusunan mo ko ka ya pag-aso kang grakyan. Kulung-kulung karon na. Amo ni ang inyo sininga, ladies and gentlemen, the Honorable Mayor and Vice Mayor Toto and Jojo of Tobias Fornir Antique, the proud municipality of K5 Melmar de la Cruz. Kruhay Antique. Proud municipality ni K5 Melmar mo. Lugar ni. Aray ini lugar yan ni dao ni sang una tawag ni. No? Dao. Subong Tobias Fornir na. Mo na mga umala ni kay naway si Jokis Toto. Islanta kay Melmar. Oo. Melmar de la Cruz ang butang tara. Tiyan mo na ang pinakaklaro dire ang istorya mga kabyanan naman si gagwa nga sugilanon da ngati si Mayor Ernesto Tanlangit ara siya sa grupo sa mga ligarda. Ang ligarda nga alyansa sang una ni Kadiao nga gobernador sa Antique. Subong split na war na. Ang unity team nila wala na. Kasi Kadiao madlagan congresswoman kontra niya incumbent nga si Antonio Ligarda nga utod ni Senator Loren Ligarda kay 5 Ray. Mao pagpadlagan da ni after sang termino ni ni Senator Loren Ligarda sa pagka-senador yan. Nag-one term sa one term pagka-congressman. Tapos bumalik sa senador pinapapungko yang utod nga tiyang suryanay tani that time ka kay 5 Ted nga kung magbalik man si tapuson gid ni Ligarda anay ang termino ni Kadiao ka magka-congressman siya. Hindi siya danay magbalik danay senador raw. Kay pungkuan niya lang anay congresswoman sang Antique. Kay after niya ni Kadiao term, si Kadiao mabulos bilang. Sila? Hindi masaka si mabalik niya si Ligarda sa senador. Si ang istoryanay da nga si Kadiao gin promisa na iyang posisyon nga pagka-congressman. Ti subong kay ginpapadlaganan sa utod nga si AA. Hindi na magalin si AA, hindi na magalin ang mga Ligarda. Namit rang pwesto congressman Rakyo din kuan Di kay nabalaan nila nga doon makaplastar sila sa Antique mo. Hindi sila dito makaplastar mo din sila sa Marikina. Hindi sila to kay mo di ba basta-basta mga politiko to. Kadto sila di sa Antique ho, di kay mga tawo Kaya
Ambot lang na kung magbunggo anay ni si Kadyaw, si Gobernador Dura Kadyaw versus kay AA Ligarda, nga utod ni Loren. Ambot sino ni Madauga? Ang isyo da, tumandok versus Pangayaw. Tumandok versus Pangayaw. Pangayaw si Ligarda, tumandok si Kadyaw. Hindi na pamugal man Ligarda nga ang lula yan. Bautista, ara iya sa may Pandan Antique mo? Taga Pandan Antique? O, tiyambal na taga Antique ako. Bisan tuod nga tinaga-sararamo ang Tagalog kakrayaya. Ang kakrayaya, tiko pa sa tiko eh. Kaya mo na dang real score dira mga kabyanan nga nagainit, hindi na akoon nga gaway pudpaks da. Pinolotika na da, mga kabyanan. Kay bangod ang vice mayor, kag mayor, lain ang ginasuportahan nga mga kandidato. Dira sa may probinsya, Antique. Amo na dang matutuod ang mga kabyanan. Tilang tawa nyo da kaya apektado ang mga pumuluyo nga haw tani subong ang dapli sang sang mga pumuluyo subong dira sa may Tobias Purner nga talagaan sang foodpacks nakagisa na sila tani sang sardina subong nakahigop na sila sang noodles nakadigamo na kay kahapon kung tani na bato na ng mga foodpacks da o gani subong adlaw ti subong wayo hindi pa maumpisa-umpisahan kay bangod sa ginamon ni mayor kay ni vice mayor. Ako mayor dya dapat agi kimuknaken. Ano ka nung balya? Obra ka lang imo ya sang ordinansa to. Vice mayor ka lang. Ato mga SB mo. Kele ka karon daw tiki ka. Nano kay mo man? Akal timo. Akay timo. Tigda siguro. Tatay abogado man mo. Maano gida? Ang mga statement siya sina is with the blessing man sang iya sini nga tatay. Ang iya utod subong kung hindi ko magsala konsihal sang Banwaman. Tapos do PCL Vice President sa bilog nga Pilipinas, no? Philippine Councilors League of the Philippines Vice President. Nakita ko na liga I think kabulan kaysa Boracay ni sila, K5 TED, nagi PCL meeting, ang tanatanan ng mga konsyales sa bilog ng Pilipinas, din na-elect bilang Vice President sa bilog ng Pilipinas, si, ang bataya nga si Tanlangit man, lipat ko sa pangalan niya, former board member man sa probinsya Antique, KTSK Federated President mo sa probinsya, no? Sa aton sining mga kakipe, bataon para, do mga 26, 27 years old pa nagurong utod dyan sa aton sining mga K5. Nakita ko na kay friends kami na sa tatay nila sa Facebook kay ni attorney Cesar Tanlangit. Kapirmida si attorney sa Del Rio. And kuan man mahilig man sa mga galanting nga mga salakyan. Kag kuan man ti Manila-based nga abogado mo. Sige. Alas 8:21 mga ka-K5 oras na tundri sa may pungsod Pilipinas sa K5 News FM Iloilo. Babalik kita, mga commercial break kita kadali, health alert kita na DTX 500. Then pila ka mga commercials, balik kita sa ito sining mga kuturan na buto na to report ni ka-K5 Ruel Pineda sa may Sagay Negros Occidental kag karon kay ka-K5 Ralph Mosqueda kay may nagareklamo da sa may relocation site to sa may Haro sa aton sining mga ka-K5 kay ang mga tricycle driver do ginasukot 5 pesos. Sa San Isidro Haro? San Isidro, no? San Isidro Haro. San Isidro Haro, relocation site na may relocation site no? 5 pesos ang ginasukot sa ila. Ang gapanukot si allegedly barangay official ko, no? So diin makadtong 5 pesos. Kagaga panukot sila 5 pesos na sa aton sini nga mga ka-K5. Amo na nga aton sini labuton kay istoryahan karon sa aton sini nga pagpangalagad with ka-K5 Ralph Dili Mosqueda. Alas 8:22 oras naton diri sa K5 News FM Philippines. Magabalik kita mga ka-K5 sa pilagi lamang ka mga importante nga pahibalo. Standby kamo. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo. Ano bala ang pertosis?
Ang pertussis o kung kilalaman bilang whooping cough ang isa ka highly contagious bacterial disease. Makalalaton ini sa early catarrhal stage antes pa man ang paroxysmal cough. Masami nga 7 ka adlaw ang incubation period sini pero kisa nagadangat sa 5 tubtob 15 ka diyas. Ang pertussis ang tugas ang Bordetella pertussis bacteria nga pwede malaton paagi sa discharge halin sa respiratory mucous membranes sang infected nga persona. Pwede man ini maglapta paagi sa droplets kag indirect contact sang discharge gikan sa infected nga tawo. Pag-ubo sang 2 ka semana o kung masobra pa, fits of coughing kag pag-ubo nga may pagsuka ang pila lamang sa simptomas sang pertussis. Kung ikaw ang naga-eksperyensya sa mga nasambit nga senyales, magpakonsulta sa doktor kag magpabakuna batok sa pertussis. Ang ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang tagdumalahan sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Nagsimula sa isang pangarap. Ako si Councilor Doron, nagasuporta gid sa K5 News FM 88.7, bandera noon K5 News FM ngayon. Congratulations K5 News FM. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipinos. PTX 500 ang aton nga suplemento. PTX 500 diabetes arthritis magkaayo. PTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. PTX 500 ang aton nga suplemento. PTX 500 ang aton nga suplemento. PTX 500 diabetes arthritis magkaayo. PTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. PTX 500 ang health mo protektado. The sea's been calling. All I need is a loyal crew, and I think together we make a pretty good team. K5. 私はナミです。品質も多く3時 News FM. Let me tell you how I come through with the 1-2, kick that shit like kung fu. Let me tell you how I come through with the 1-2, kick that shit like kung fu. 私がリコロビン。Wow, my piece. Ladies and gentlemen, To break it down, to break it down, to break it down, Give it up! Here's how the story goes. To find out with the treasure in the grand line, there's no doubt. The pirate whose eye is on it, he'll sing. I'll be king of the pirates. I'm gonna be king. Yayo, yayo, yayo. Oh-oh. King of the pirates. Ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo. Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Loro
Cherries on my head, try to touch one strand on my straw hat. Gumino, CPOs gon' drop like dominoes. How many ships got sunk like merry-go? You ain't never navigate the grand line, find the one piece and become young. If I ring that bell and now you better go low and touch your toes. Go. K5. Alright, thank you so much. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. Top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this, we come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this, we come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we occurred in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this, come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this, come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passion towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. We never get this far. We live for moments like this, come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this, come alive in moments like this. And again, I want to thank you for all you have done to make Clinica 5K Rayo a successful one. Let's go break some leagues and count more years of celebrating events like this, 20 years or more. A pleasant evening, everyone. Moments like this. Moments like Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live
Ang ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang tagdumalahan sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeha Umalay at Ted Ojero Francia, Foro de los Pueblos. Oras sa Foro de los Pueblos, mga ka-K5 las 8:35 sa aga. Welcome back sa ito sa Libarwag pangalagad sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM, K5 News FM Pasig City 89.1. Kagsapila naton sa di ka mga relay station sa kabugusan nga probinsya sa Iloilo. Good morning sa aton sa nga mga ka-K5. So kadamo-damo sa aton sa nga mga balita, mga kabiyanan, sa aton sa nga mga kuturan. Kwa-onter ka standby sa linya si ka-K5 Ruel Pineda. Pero bagoy na, gina-remind natin mga ka-K5 naton nga ti mag-inom gid kamo sa klinika di Tribayo ha. Di antiviral and antibacterial specialist pangpatay kagaw bakterya. Sa aton sa mga ka-K5 kag malikaw kita sa mga malala nga mga balatian kay ang di Tribayo. Mga kabyanan, may vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa, kag napamatudan na sa mga eksperto naton na saranggid makapatay sa mga bakterya kag virus, especially ang mga pertussis ka na. Hindi ka mo makolbaan, paimnon nyo ang inyong mga bata sang D3 Bio. Hindi nyo pagpainom ang bilog nga kapsul, kay kaysa kung gamay pa lang, sindako ang kapsula, basi madunlan sila. Ang obrahon ninyo, puksian ninyo, buslutan ninyo, kag patulo sa iya ang vitamin D3 nga may extra virgin coconut oil para mainom sa inyo sining nga mga kabataan, mga ka-K5. After 3 days, 4 days, kakasta na ang virus, mga kabyanan, mauntat ng ubo kag siponya. Klinika D3 Bio. Alas 8:36 sa aga, dili kita magpadugay pa kay kadamo pa sa mga report kay balita nga aton sinikwaon. Naka-standby sa linya si ka-K5 Ruel Pineda, update sa sining pagkatiro sang 7 ka tuig nga bata sang pulis sa iya mismo nga amay, mga ka-K5. Matapos kamakitan nga nag-aaway ang iya sining nga gidikanan sa aton sining nga mga ka-K5, way balaging kuha sang bata ang armas kagintuon siya sining nga tatay kagintiro. 7-year-old nga bata, mga ka-K5 sa mga nagapamati da hugot kinaton nga gina pangabaya mga gidikanan nga ubayeng inyong mga kabataan nga kagipaintindi sila nga ining ginobra sang 7 ka tuig nga bata ang hindi gidusto kag way naton ginatolerar. Sa report, mga ka-K5 sa sining balita, naga-standby na sa sining mga tinuon si ka-K5 Ruel Pineda live sa K5 News FM Sagay, Negros Occidental. Standby ka-K5 Ruel. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Ruel Pineda sa pinaka-latest nga update sa sitwasyon sang sining 7 ka tuig nga bata kag sa sining pagkamatay ni Police Staff Sergeant Lerny Luntayaw Alatsa, 44 years old, kag isa ka pulis nga na-assign dira sa may Sagay City Municipal Police Station. Ka-K5 Ruel, sa imong report, please come in. Yes, good morning ka-K5 Ray. And sa aton magsiring nga mga pinalangga iya nga tagpalamati dire iya sa may probinsya sang Iloilo. Now iga pa idalom iya sa ginatawag nga psychosocial debriefing. Iri mag-iloy nga si Irene Dayanan kagam 7 ka tuig sini nga bata kag sumuman ang 12 anyos nga adopted son. Matapos nga ini sila ang nakaangkon sang posible traumatic shock. Bahin sining natabo mismo nga nasaksiyan nila kag sila mismo ang imbulbado sa kamatayon niya sang pulis nga si Police Staff Sergeant Lerny Alatsa. Amo ni ang mensahe nga ginapalabot sa aton ni Irene Dayanan mismo via messenger sa chat nga subong nga aga, actually mga alas 9 ka K5 Ray, no, iga first
session sang therapy and counseling. No, amo ni siya ang bahin sa ginatawag naton nga psycho-social debriefing nga isa naman kapamaagi sang mga psychiatrist or mga psychological expert nga i-debrief agud nga kakason sa panguna-una kag panumdum no or hinumduman sang isa ka individual ang isa iya ka masakit or masubo nga panghitabo. Okay, so, diretso kita kay Pebroel. Yes. Diretso na lang kita kay ti amo na siyang sistema gintiro sang pito ka tuig nga bata ang iya sining tatay ining tatay gid mismo no si police staff sergeant. Tatay niya ni mismo. Okay, ang adopted son ang mutong 12-year-old no. In 12 years old. Ang sa sulod sa balay during the time sa natabo ining insidente ang 12 anyos ang nanay ang ining pito ka tuig nga bata kag ining police nga si police staff sergeant Luntayaw sila ning apat ang okay. Now nagbaisay ining si police staff sergeant Luntayaw kag ang asawa. Ano ang ginawayan kuno media ang mga kapulisan naton kay 5 Roel? Yes, kay 5 Ray, bali ang sugdan gid sining pangilinaway nila. Ini ba lang TikTok no sang live-in partner ni Irene Dayanan nga nabasahan mismo sang pulis, sang bana ang mga mensahe, ang mga komento sang follower sa TikTok. So dito nagtugay ini sang pagpangimon kag amo ni ang tunaan sang argumento mainit iyang paglalisanay in between sining mag-live-in partner nga si Sir Alatcha kag si Irene Dayanan nga nagresulta sa subong sini iyang masakit kay panghitabo si Ray. Now mag-live-in man lang sila no, hindi sila kasado? Yes, hindi sila kasado, live-in partner. Ining si Sir Alatcha may first wife gali ini or may legal wife no nga kasado gid sila through civil wedding. So ining si Irene babali amo na ni siyang ikaapat no nga nangin partner ni Police Staff Sergeant Lernie Alatcha Seray. Okay. Naggabaysay sila about sa TikTok sa asawa. Ano yung tsura ni Ma'am Manuao sa pangalan gani sang sang babaye? Irene Dayanan. Irene, ano ang iya nga tsura ni medyo gimanati sayon ang iya sining body figure ka kay 5 Roel no sexy nga kung mag-TikTok sa damo gid comment siya ka kay 5 Roel no. Yes, kay nakita tagid ni no personal ini siya Ma'am Irene may ara gid siya sang porma no sa iya sining lawas pution kag medyo malaba ang buhok nga bablandi-blandi may kolor kag may itsura gid no ining si Ma'am Irene Dayanan kag ginakabig magani inin nga dom pinakapalangga no ni Sir Lernie Alatcha sa iya sa nangin partner suno sa pamilya ni Sir Alatcha Sir Ray. Okay. Now, samtang nagabaysay sila nagbaysay sa sulod sang kwarto. Ano may physical anay nga natabuaw? May nga amo to nag-trigger sa pito ka tuig nga bata nga tirohon ang iya sining amay kag di niya nakuha ang armas ka kay 5 Roel Pineda. Yes. So sa nasiling na naglalisanay sila, nagbinaisay sa ila sining nagpanyaga sila during the time. No, dito sang daw medyo may pagsininggitanay na, may pagbaylohanay na sa mga masakit nga tinaga, nangin physical na ang ila sining alterkasyon, nagkadto sila sa kwarto kag dito nagpadayon ang ila sining pagilinaway. Now sang mabatian ini sang iya sining 7 years old nga bata, initially based sa latest nato yung information nga nakuha si Rhea suno sa kay Irene nga gin-attempt gali ini una nga kuhaon sang bata kag hindi lang attempt kung hindi gikuha niya gid no ang Armalite or M16 sang amay o galing lang kay wala ini maglupok sang gintuon ini sa amay kay naka-safety ang nasambit nga armas ginkuha niya naman liwat inagaw niya ang service firearms ang amay nga isa ka Glock 7 9mm pistol nga punta ni iga safety sang 12 years old nga adopted son nila kaginbutang sa isa ka plastic nga box. Now ginagaw sining 7 years old kag ginpahog ini 12 anyos kay tido medyo maluming bala magiho daw hindi man siling pursado gid na overpower pa siya sang 7 years old kag didto ka kay 5 Ray ginkuha ini gingansa
no, gin chamber load ang 9mm pistol, ginbalik ang amay, ining nga iya sini nga Iloy kag amay sa kwarto, gintayaan niya ang iya sini tatay nga pulis, kag ginpalupok didto na igo sa liog ining si Police Staff Sergeant Lernie Alacha. So, Sir Roy, no, ang why gin safety, ha? Why gin safety sang pulis sa mga armas na? Ang M16 to, I mean, why yung tago? O kung nakawatip to, wala to ano, wala bito na tawag ni na lock, no? Na safety lock ang armas ka to, tad to sa sang M16 eh. Oh. Ti ang pistol nga ano to gani nga klase sa armas ang Glock 7. Glock 7. 9mm. Service firearm no? Service firearms ang pulis. Sa di niya naman nakuha na to sa nga nakuha sang 12-year-old nga bata niya ano nakatungtong man sa ko sa kundindiin landa. Waya nataklos ang tatay. Oo, nakatungtong ini sa isa ka kabinet, suno pa sa kay Irene. Nakatungtong ini sa kabinet which is malabot man lang sang mga kabataan. And then amo ni ang kumbaga singgitan ni Irene ang 12 years old nga adaptibo nga i-safety ang armas tagua. So ginkuha na ini sang 12 anyos, ugaling lang kay naabdan ini siya sang manghud niya nga 7 years old kag dali-dali niya ginagaw ang nasambit nga armas kag didto na no ginapalupok sini mismo sa iya sa tatay nga wa day nakapenetrate si Police Staff Sergeant don tayaw nga gawo ng armasaw. Wala na si Ray, siguro pagtuon sang bata, rikta pitik malaguro si Ray, kag gagpulay sila ni Irene, kag ni Sir Lernie Alacha. So ining pulis, siguro bangod sang pagkakibot, or basi wala man guro makita ang bata, kaya gapuko siguro sa nanay, sa kay Irene, dito amo tong wala gid siya, nakalikaw. Kag wala niya gid ni naagaw sa nasambit ka bata si Ray. Paglupok, tiniguan ang tatay, ano ang reaksyon sang 7 ka tuig nga bata? Wala lang, paglupok kay siya, dito na daw na shock, wala naman siya makapalupok pa sunod or nakapitik sunod. Ang pulis naman nga si Sir Alacha, rikta nga natumba, nagkaya, no? Dito mismo sa sulod sang kwarto. And then ang nanay kuha ang armas sa bata, kag gin safety, kag dito nagpangayo sa bulig sa mga kaingod, nagsinggitan nga buligan sila. So nabdan pa sang isa iya ka kaingod no nga may interview mangani kita dra si Ray nga si Ken Mark nga suno siya nabdan niya pa nga daga-agaw buhay ini si Sir Lernie Alacha kag gahigda while nga ginaisa ang kamot nga daw nagapangayo sang buligan siya no kag while nga nakita niya nga nagatululagay man ang dugo sa liog galing sa liog syado kadamo sang dugo kag may ginhambal nga tinaga nga halungan ang iya sini nga bata kag ang iya sini nga adopted son. Wala niya na mentionar ang nasambit iya nga 7 years old. Kay man ining si Sir Lernie Alacha kag si Irene may bata gali pagid ini nga 1 year old and 2 months. No, ang 1 year old and 2 months bata gina nila, ang 7 year old bata gina nila or adopted man? Ang 1 year old bata nila, isa ka lalaki, kag ang 7 years old bata gid nila ni Irene, kag amuning 12 years old ang iyang adopted son na si Ray. So ang gimit lang yung halungan ng bata ang 1 year old kag ang 12 years old, wala yung gimit lang ang 7 years old. Yes, wala niya na meet lang ang 7 years old. I don't know kung pero amo na ang nambal ni Ken Mark nga na-meet lang sa iya last word ni Sir Lernie Alacha while nga ginauyatan niya sila nga kamot nag-attempt nga magatindog kuntaning pulis apang nadulaan na ini sang pwersa until such time nga naghalog na ang iya sila nga uyat kag nabugtuan siya sang iya sila nga ginawa Sir Ray. Di nang igo yaged ka kay Pebroel? Ara sa left portion sang iya sila nga liog ang daw mayor bala naton nga ugat nga kung hikapo naton daw may pulso bala nga naga pitik-pitik. Amo ginadaang na igo si Ray. Gatindog sa sagintiro sa o kung gatindog sa sagintiro sa kung nagakupanay sila sang asawa yang gakumusyon gakupunay sila sang asawa niya kay gakumusyon mo no? Sininibaluan. Gakumusyon daw daw something like daw ginatuunan sang ulunan niyang ang Iloy. Daw ginadutan niya sang ulunan si Ray ang Iloy ni Sir Lernie Alacha. Dito siguro amo na nga daw na alarma man ang bata, iti palangga niya ang sining Iloy ning si Irene. Amo to nga gindepensahan niya, pinagi man sa
gamit sang armas mismo sang iya sining amay. That is why inaigo ining nasambit nga iya sining itatay. Okay, so ang bata why na naging kustodiya sang DSWD masking pabilin nga ara lang danay sa Iloy while nag-undergo sila sa psychiatric counseling. Yes, correct on that. Ang bata may remorse man like may ara man siyang paginulusol based sa pagistorya sang DSWD siya o kung anong iya mga statements? May ara si Ray nga daw madumduman niya daw bisan siya guro hindi niya maguro mabaton kiti siya lamhaw niya nagibi siya after tiro gahibi siya si Ray daw hindi niya man maintindihan pero may ara man siya sang tinaga nga ginambal sa Iloy niya nga kumbaga nay kung wala ko gintiro si tatay ikaw man ang mapatay. Doon mo na bala. So, nakaintindi na, 7 years old, pero ang iya utok doon nakaintindi na, Pero, ang inibala siguro makita, yan yung mga yabi, man, may diya sa kono kadelikado ang pusel o kung nabiyan ilang ulango kagampanganan na ning pusel. Nan. So, isa pa gina sang ginpamangkot, sang pulis, si Irene. Now, so, sa aton ng mga otoridad, nga wala man kuno ginatudluan ni Sir Lern ni Alatya ang iya gali sining bata, no? Although nga pulis ang tatay, pero daw hindi niya gusto nga makahibalo sa amo nga pangidaro ng iya sining bata kay siya do kadelikado man ang gamit. Now, suno sa kay Irene Sir Ray, nga posible natun-an ini sang bata pinaagi sa paglantaw sa mga YouTube na bala o mga social media, cellphone, nahibaluan niya kung paano gamiton ang armas ng iya sini nga amay. Kagadugang pa nga inigiling 9mm pistol siya dugali ni kahumok lang malagan sa Honse Ray sarang gidya sang bata no kay mastig apagani iyagan sa ang pilit gani ang 9mm siya do kahumok amo na nga nasarangan niya gid kag posible nga wala ini naka-safety kiti may safety lang ang armas rason ko nga na gamit ini sang bata kag napalupok siya sila nga may si Ray. Alright, sige, kakay-5 Ruel, so ang bangkay ni Police Staff Sergeant Luntayaw ara subong sa Escalante. Alatsa Luntayaw, Alatsa. Ginikanan. Sa ginikanan ni Sir Alatsa. Anong comments ang ginikanan eh? Now kagahapon ato na dito kay gina-attempt naton nga ma-interview kun tani kuan sang payag pero nagpamalibad anay sila nga magpa-recorded interview pero naistorya ta sila off the record lang kay gusto nila nga maabot ang ila sila nga kinamgulangan kay gamo magasilbi nila nga tig pamaba or spokesperson para kabilugan abing pahayag sang pamilya Alatya. Now suno sila nga nabaton Manila abi ang insidente kag wala Manila gid ginapasul gid sang todo ang bata kag in fact welcome sa gyapon si Irene kag mga kabataan sini nga magkadtuman sa haya sang ni Sir Alatya wala sila sang daw tuman gid nga kaki nga daw hindi para sa iban nga daw hindi gusto makita nga mayara gid sang kaugot sila daw hindi man ungod sa bata mo kita siguro ang iya siguro wala ta makabalos ang sitwasyon gid sa sulod kiti way makita didto. Pero siguro sa bata, siguro may mga ang komosyon, siguro nabutang na sa langalang na makita nga do ginapirsahan na ang iya sini nga Iloy. Yes, sir. Kag tini lifting nga maubraya. Kag makadua, kung kapila gali na iyang gakatabo na sila, kag pirmi ginagali sila gaaway, nga pirmi gid masaksihan sang bata, sir. So hindi manami gali no mga muning mga sitwasyon sa temprano nga pangidaron sa mga kabataan. Makita yung mga girikanan nilang gagainaway tapos siyempre inablang sa sulod sa panimalay kakipagted ang mga bata do kung paanggid mo na sa amay kag sa Iloy do mas lapit na yung buot nila sa nanay mo kumpara sa amay 9 months nga mabdos ang Iloy mo may banding gimanaya ang una nga pamilya ni Alatsang ini kay 5 Ruel draman sa Sagay. Escalante. Dalag ko naman ang ilang kabataan? Yes, dalag ko na kagahapon nakita tagani ang isa grade 8 na, ang isa grade 9. Sado ka tagas nga mga kabataan, mga parihugid sa may nga taas, may height. Mga dalag ko. Oo. Kag may isa pag ini siya, sir, dugang ko lang si Rhea, apat ang nangin partner ni Sir Alatya. Pila? Ang una sila nga partner, apat. Isang legal.
Isa ang legal. Amo ning ikapat si Irene. Ang isang una, while nga hindi pa pulis si Sir Alat, kag nagatrabaho ini, while nga naga-schooling, bilang isa ka security guard, nagka-live-in partner ini siya, kag may yara sila sa bata nga babayi, wherein pak subong na graduate na, kag nagakuha na exam sa pagka-teacher, pero malayo to siya, ara sa Isabela sa Luzon. Now, ang isa naman ka-partner niya, nga daw wala naman sila communication sa Iloilo, while nga nag-training bilang pagka-pulis, ining si Sir Alat siya, wala lang nila may baluan kung may kabataan to bala or wala. Din sa Iloilo? Din sa Iloilo? Wala lang nila madumduman or wala nila mamit lang kung wala sila kabalo kung diin na exact place, no? Kaya nag-training si Sir Alat siya, kaya sila nga pagkapulis. And then sang nagpulis na siya, amo ni ang napakaslan niya taga Escalante, which is may duwa sila kabata nga lalaki nga dalagko na karon. Now sang nagbulagay naman, amo ni ang katapusan ining si Irene Dayanan, nga iya naman din puyo, while nga ni siya naka-assign kag naga-duty bilang isa ka police officer sa siyudad sang Sagay. Amo na ang istorya, Sir Ray and Sir Ted. May tsura ni si kuanang pulis. Ay, oo, paano gid na pulis gid tindog na mambal mo kung babae ka. Hindi gid pwede nga hindi ka man ma-attract, no? Kasi talo ka naman sa mga pulis, makikisig ang pangatawan, Sir Ted. Sige, salamat kid ka-K5 Roel Pineda dalakuan ang balita sa Sagay no ligad to. Amay ginaboya bata ya, subong ya bata naman yang nagitiro sa Amaya and minor de edad pa, no? Lesson learned sa mga mag-asawa nga sagi kaways tubang sa mga kabataan nila kaya nag-create ni isang hindi manami nga atmosphere no sa sulod sang panimalay kag sa mga kabataan nga ti dumtan ka sa bata mo bla nga makita ya permi ginasakit mo ang iloy yang babayi way bato ang bata nagkabalaka sa nanay. Sa atong sining nga mga ka-K5 and the worst thing kati kung may mga armas da, may mga kutsilyo, may mga matalom nga bagay da basi kag mabatuan kag hindi ka preparar blam underestimate mo ang abilidad sa mga kabataan sa mga minor de edad niyo. Ka-K5 Roel Pineda. Salamat kid ka-K5 Roel. Yes, so na no aton sini madulong ang mga balita, update ka ba ang sining shooting incident yagin ka ibulbahan no sang nasambiti ang pulis kag iya sini pito ka tuig bata diri sa may siyudad sang Sagay, Negros Occidental. Para sa Foros de los Pueblos, kapag sa K5 Rain, K5 Ted, ilingin nyo alagad kag K5 Roel Pineda para sa kampiyon. Ng mga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros, K5 News FM. Standby kag K5 Roel, kuwaunta, dasig lang report no update dito sa ginapapalo up naton nga balita. K5 News FM, Kampiyon Report. Good morning kay Sir Edsel Saiko Pasco, nagapamati sa ato sa nga pagpangalagad, taga Barangay Pitogo, Pototan. Nagatrabaho bilang nurse dira sa may rehab center sang Barwasang Pototan. Sir Edsel, good morning. Ma'am Winifreda Sarmiento, may agagid kay Ma'am Bings PSJ. Nagapamati sa ato sa nga pagpangalagad kay Ma'am Hil Musada Barques, watching from San Isidro, Subic, Zambales. Pamati pa diri sa K5 News FM Iloilo. Thank you kay JM Lulasco, Benje Asturias. Upod man nato sa to sa Libarwa nga pagpangalagad si Sir Benje sa bayan naman sang Leganes mga ka-K5. Ang oras nato gadulongin sa aton sa Kalwan sang Pre-Bio Coffee, mga kape garantisado ni Dr. Amil Itangoy. Sa mga sulit naton nga mga listeners tagpalamati sa siyudad sa Iloilo, hindi nyo pagliso-liso kag pagalinang radyo nyo kaya nagalibot ang amon sining news team agod ka magatag sang kape, isa ka box nga DTX Coffee Mix sa amon sini Badakpan nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo halin sa aga pakadto sa gabi. So tutok lang permi sa K5 News FM Iloilo ang kampiyon nga estasyon mga ka-K5 ang oras alas 8:57. Naka-standby sa follow-up report ka K5 Ralph Dili Mosqueda. K5 News FM, Kampiyon Report. K5 Ray, K5 Ted, ari tadi sa may barangay San Isidro, sa entrance gate mismo sa barangay San Isidro. Sa diin, may report nga nabaton nga si Kapitan Ronela Wanesa base kay Kagawad Ruby Gallardo napanukot kuno sa pag 5 ka pesos sa mga tricycle drivers dire. Ano man hindi mo na pwede nga manukot kay mo tag 5 ka pesos ka K5 rank K5 Ted para sa mga tricycle drivers. Sa likod malaunahon ko pabati kay K5 Lawrence ang statement ni Kagawad Ruby Gallardo sa ato sining interview nga siling niya ang 5 ka pesos kuno
the sort of the personal na panukot kuno ni Kapitan Ronela Wanesa sa mga tricycle drivers na nagabiyahe diri sa may barangay San Isidro. Si Kagawad Gallardo sa ato. Laton ta. Nga ginasukot sila sa ilada nga kuan arkabala sa sila. Amo pa na ang hindi maklastar ni Kagawad Roby Gallardo based sa iya sining pagpamangkot, based sa istorya sa iya sa mga tricycle drivers adre mismo sa may barangay San Isidro kaki 5 break kaki 5 So ara na naka-ready na. Di mo gipasa ang ang audio nga nimo. May video ko naging pasa sa Viber. Bala na ni kaki 5 buweng ara na sa di kaki 5 buweng ni kaki 5 Lawrence subong yang Pretoria. Don upload na ara na. Okay. Pabatida i-coordinate dapat si Wayne Senyeres ga-coordinate kay Lawrence Soliman dapat no sa aton si nga tech. Dapat amo nang coordination mo newsroom kag technician i-coordinate ni Wayne Senyeres kay Lawrence Soliman. Okay. Go ahead kay Ralph 5 ka pesos o kung 10 ka pesos gid kay 5 pesos. 5 ka pesos kuno ang tido ano na do renta do Arkabala da sa naga-parking. Balanta sa una tiyog ng mga racks kung kay isabla kay 5 break kay 5. Racks ha? Oo. Racks. Gusto natong klaruhon ang statement ni Kagawad Gallardo. Kay ari di mga tricycle drivers subongo nagapila sila dire kaki 5 break kaki 5 Di ano ging confirm nila ha nga may 5 pesos giman? May mga naistorya kita after sa explanation ni Kagawad Gallardo ipatpat naton kaki 5 break kaki 5. Ready na ang video sa nga isa ka tricycle driver sige pamatian naton. Kagawad Gallardo. Kagawad Ruby Gallardo no? Okay. San Isidro Haro? Yes. May mga nabaton ka report nga si Cap Wanesa nagpanukod kuno tag 5 ka pisos mga tricycle driver nga nagabiyahe dire sa may barangay San Isidro. Sa nabalaan ko na yan no, kay kami nga barangay official wala man na ma-inform ni Cap. Da sa Zone 5 nga mga driver gambal na sila. Nga kada trip ko no, in meeting sila ni Cap, kada trip 5 ka pisos. Okay. Pero wala lang ko kabalo kung nakahatag nagiman sila kay Cap sang tag 5 ka pisos. Sang sano atong meeting to? Sang April to bala mo nagkadto di ang ICTMU. Nga siyempre gusto yung managuro tali magtaway mali ang traffic da sa Sagway. Okay. So na ang mga driver nagyambal to ginopen nila sa ICTMU nga kada trip gusto ni Cap mabayad sila 5 ka pisos. Okay. Di makadto ning 5 pesos. Ang 5 ka pesos wala kami kabalo kung di lang makadto kay wala yan maplastar sa amon nga barangay official. Si Cap gid mismo nagmuno sa ila. Oo, si Cap na iya kuno yan nagpabalo nagi-meeting sila nga mga tricycle driver. Dala na sa Zone 5. Sa Zone 5 na yung area. Sa may Zone 5 sa may Taytay. Sa may Taytay. Dala na. Kaya ang driya nga mga driver wala iya problema dito na ang Zone 5 na tumabayad sila. Pero may mga nakalabot si mga reklamo damo na. Oo, may nakalabot gimana ang reklamo sa amo na barangay official. Kaya ang bala mo bisan dito yung sabat ko na sa ICTMU. Nga ang 5 niya nga per trip na ginasakot ni Cap wala yan na iya mo open sa council. Pero napamangkot mo si Cap personally sa sining istorya? Kahapon nagsisyon kami wala man namon ma-open kay iban nga driver hindi magsugot sang iya nga gusto bala. Na why man niya magsugot sang iya gusto. Kuti wala lang kami kabalo nga council kung gabayad gid man sila kay Cap na sang 5 ka pesos. Okay. So hindi ayan nga bayad din na siya sa parking didto kay may private lot ng tag-iya dara do ka panukot ang tag-iya kuno sang lote. Hindi mo nang istorya nga tuod. Hindi man kay tinayas sa private lot na yung lote wala kami na yung kabalo sang agreement ni kapag sa private lot na yung lote. Okay. Kay 5 Ral pangalan si Kagawad Roby Gallardo sa nga to sining ma-interview regarding sa nabato niya nga report. Sa interview naman Iwayan pa bang si Kapitanaw dagop na man sila sa sesyon da. Actually ginako man gani Kagawad Roby sa aton Ito silang Kagawad kontra kay kapitan nga isa lang. Si Kapwa Wanesa? Oo. First time ni Kapwa Wanesa ni? Ronela Wanesa amo ning ibuslan niya si Kapitan Felix sa Dureza. Oo. Nga kapitan da sa una nga best friend mo man. Ni Ramilo Palek. Ni sino?
Ramilo Palik. Oo. Kaya niya mayo na kayo ng drainage. Adi na private nga lupa nga bal mo na parkingan nila nitindugan mo na private ha. Dito sang tulay, iya sa mga Mirasol dito sa bungkay laptop abing mga tricycle drivers kay gikantuan sila dito sa taga Iloilo City Traffic Management. Kay crowded ini kayo dire kay 5 right affected. So entrance pa sang barangay, so hindi ko na sila pwede maka-park dire kay makapila. So muna kuno nga do. May tricycle driver tada nga interview nga nakapamatuod kay sukot kay sa 5 pesos. Ara na una ang interview ko kay Aberde, Mandi Abrese, kay Five Lawrence sa nga to sila may interview. Amang kuta siya kun ginapasukot kay sila ni kapitan mismo personal sang tag 5 pesos. Sige matiyanta. Mo nga ngalan? Mandi. Mandi ano? Abrisi. Ginasukot kuno ka mo ni Cap tag 5 pesos para sa kay Cap mismo, para sa mga tricycle drivers. Why man sira kay ang ambal ni kapitan ni saka kay para ang 5 na kuno ka pesos. Kuan sa among terminal block. So ang 5 ka pesos ibayad nyo sa terminal. Ang ginapropose nga terminal na ay sino nga lote na kay Cap na hindi? Hindi yan ni Mirasol. So, ang magwa, kapanukot si Mirasol sang bayad sa lote. Bale, markila kami na mo. Markila ka mo. Kay gusto niya butangan ka mo terminal. So, okay sa inyo nga butangan ka mo terminal o kung hindi? Kung hindi kami magpasugot, why kami parkingan mo? Oo. Muna. Pero ikaw, okay kaya pabayag ka tag 5 ka pesos para sa terminal? Okay, kaya siyempre, para may parkingan kami nga mo. Oo, pero wala, hindi iya matuod nga si Cap mismo kapanukot sa tag 5 ka pesos para sa iya kugalingon. Hindi lang. Oo. Why? Para lang na iya sa kwan? Oo, para lang sa kwan, sir. Ang puro ang tutuon kinaya ulo-ulo ang piso ka mo tani, kasi pero pasang. Balido ang gwa senador kansabla, bayad ka mo 5 pesos di kaya para matransaksyon itong lupa nga parkingan ninyo kag makapatindugan ka mo to terminal nga parkingan do man na? Actually, sa pagpamangkot ta kaina, ari may tricycle driver di bala mo. Sir, morning. Like to sa K5 News FM Iloilo. Sino ang nagapanukot 5 ka pesos? Si kapitan o ko ng tag-iya sang lote nga pamilya Mirasol? Wala pa sa subong sir, wala pa kaumpisa man ang panukot, proposal pa lang na no. Nga amo na matabo tungod wala kami siyang parkingan nga duta nga i-provide ang barangay para sa amon. So may ara nga nagsulod nga namangkot kung pwede sila markila sang duta ko no, mabayad kami sila ma-develop sang parkingan nga amo na ang bayaran namon sa ano. Sino ang nagsurya ang tag-iya mismo sang lote? Hindi, ang proposal ni Kapitan sa amon, ni Cap, Wanisa, nga amon na ang himuon, kay wala sing lote nga para sa parkingan namon. So, mabayad kami sang rent na bala sa lote. Okay, so ang proposal. Ang kamuya, pabor ka mo, nga butangan mo terminal dito sa lote nga na-open hindi? Sir, kung hindi kami magbaton sa terminal nga ginapropose nila, wala kami parkingan, kay wala ang barangay mahatag sang loot pwesto nga butangan namon sa amon. Diri ginadakop mo de? Ginadakop. Diri gintagaan kami di 2 ka tricycle, 2 ka sikat or e-bike sir. Pero ang ginamin nga parkingan gibla sir nga mahulat waiting area namon sila. Amo na amo na mo. Pamilya to? Ang kay Mirasol mo nagyapon duta eh. Oo. Kay kinanglan niya ng duta, hindi mahalin kami dira sa parkingan. So wala kami sa iluan. So kinapalin ka mo to sa temporary yung parkingan. Pero doon nag-counter offer ang barangay, pinagay kay Kapitan Duresa, patapos sila na mabayad ka muna lang. Oo. So si Mirasol. Sila man kuro nag-approve na nga mo na himuon tungod wala man kami duta mo nga parkingan. Tiyan mo na lang naguro kuan sila nga kung pwede may markila sang tuta tapos i-bayaran lang naman. Okay sa inyo? Okay, kay Ralph? Okay, K5 Ray. Ati kung may resolution malana kag may aras ang konsenso sa mga tricycle driver nga okay sila magbayad sang 5 pesos, 10 pesos na may problema. Kay kung why sila sang terminal kag ang gina-propose nga lupa para butangan sang terminal isang private lot. Kag ang private lot tagapanukot sang renta dagang 5 ka pesos kag 10 pesos kag ginasukot sila o nga ginagrihan nila kung magagis papel kay klaway man karon nga manukot lang daw ay sang nagakigo nga resolusyon ng barangay sinada kay Ralph. Yes.
By the way, ano rin ngalan ta? Alex Mendoza. Alex Mendoza. K5 Ray. So, ay diri, na-focus na diri sang traffic management sa Iloilo City. Kaya bawal diri K5 Ray mo. K5 10. So, limutangan na sila diri duwa, mapick up, tapos balik sila. Ko ka na, no? May kapamati na guroy. Gaya ko ka. Alis may chan, hindi matunog kag dito kay nasa may zone 8 kag sa may zone 4 yata to. Basta mo na nga aton ka kay Ralph. Bago manukot, pasarila na darang ila sini nga resolusyon kag kuaon na lang konsenso sa mga tricycle driver da. Komentar sa mga tricycle driver da nga mag-agree sila. Hindi anay sila manukot nga way pa gani isang papel, way pa sang dokumento kag way pa maplastar mayo sa mga tricycle driver da. Actually, proposal pa lang ni Kapitan kay ining mga tricycle drivers dire ipahalin dito sa pamilya sa mga Mirasol nga din temporaryo sila subong bala K5 Ray so karon sa istorya din pahalin sila sa pamilya Mirasol kaya why na sila parking mo din kung wala nag-counter kaya para pamilya Mirasol na ganito nila ilang kaya ganito na dito na counter offer dogin meeting mga tricycle drivers dito sa may barangay sa Isidro sort of na support sila pero si Kapitan gibla mismo ikatuis Kapitan practice matagaan ta sang patas di nga pagdatag sang statement ano gyud nang matuod diri ka kay Ralph Mosqueda wala ta oras ka kay Ralph salamat gid. Pantayan na karon sa 11 DPS program may K5 dyan sa PO. Po K5 Ralph Spale kasi naman si K5 Ralph Dili Mosqueda para sa kampanya balita serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Nakatayo ako sa aming gate, nag-aabang na sa kanya, sana di ba ako late. Kumakabog ang aking dibdib, ang lakas ng aking faith, na ako ay kanyang ngitian kasing tamis ng chocolate. Curly ang kanyang buhok, tawag sa kanya ay si Kulot, isang poging lalaki, happiness sa akin ng dulo. Oras mga kakipila sa 9:11 na sa aga mga kuturan. Wala oras kay Chempo sa ato sa libar mga pagpangalagad, bantayan dugang mga balita karong kag-update sa 11 BPS program with kakipay ba dyan sa Pio. Sa aton sining mga kuturan. Magabulos ng impormasyon sa kanyang lawas si Dr. Amel Itang Uy. Magpamati sa mga health tips kag health information. Baby ko si Kulot, inaalis ng aking nga dapat ninyo maibuluan mga ka-K5. Salamat kayo sa pagpupod ninyo. Kita naman kita buwas, same time, same station. Dili lang sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Mga ka-K5. Salamat kayo kay Sir Binje, Ma'am Bings PSG, Ma'am Nene Isan Presya, Ma'am Sir Blair Motaliano, sa tanan-tanan nato ng mga listeners dra sa may Pototan, mga Primalyon family, Mamon family, and sa tanan nga nagapamati sa aton nga pagpangalagad mga kuturan. Alas 9:12 oras sa bugal nga ginadulong sa aton sang Klinika DTX 500 Food Supplement. Magkabukas na ang Klinika de Alternativo ni Dr. Amel Uy sa Barwasang Kalinog. Bantayan nyo na mga ka-K5 kaya may mga dalagkuan kita nga mga promo dira sa may Barwasang Kalinog, sa may Cosmart. Magkabukas ang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Amel Itang Uy. Sa pangalan sang serbisyo publiko kag sa bugos ka puwersa sang K5 News FM Iloilo. Sa aton sa mga kauturan mga ka-K5. Kaming inyo kinaandan, nalagad ninyo sa kanginan ako naman si ka-K5 Ray Espeha Umalay. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, ini ang K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakat